Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network. Araw ngayon ng Sabado, Marso 18, 2023. Sa ulo ng ating mga balita, ang Philippine Coast Guard nakakolekta pa ng libu-libong litro ng langis mula sa oil spill affected areas dyan sa Mindoro. Anunsyong bawas pasahe, nagdulot daw ng kalituhan sa mga pasahero at drivers. At mga nag-anunsyo ng oil price rollback na kumpanya ng langis na dagdagan pa. Samantala, reklamong isasampa ng mga residente at lokal na pamahalaan na apektado ng oil spill sa Mindoro laban sa kumpanya ng MT Princess Empress tuloy. At magkakasunod na sunog na itala naman sa dalawang magkatabi lamang na barangay dyan sa Iloilo City. Sa loob yan ang 24 na oras, 40 kabahayan na abo. At sa ating international news, halos 800,000 North Koreans nagboluntaryong sumali sa military laban sa Estados Unidos. At mga kabombo, mga ka-Star Nation, para naman sa ating mga detalye. Nadagdagan pa ang mga nakukolektang langis ng Philippine Coast Guard sa nakalipas na mga araw mula ho nang mangyari ang oil spill mula sa MT Princess Empress. Ayon sa ulat ng Philippine Coast Guard, ginagamit ang kanilang mga motorized tugboat, partikular na yung Ligadat at MTAG Titan 1 para naman sa naturang aktibidad o pag-recover ng mga apektado ng tagas na langis. Sa kasalukuyan, may na-recover na silang halos 7,000 liters ng oily water mixture at 65 naman na sako ng oil contaminated materials. Bukod dito, nakakuha na rin sila ng 218 na sako ng oil contaminated material sa iba pang mga lugar. Kaya naman, umaabot na ho sa 1,726 sacks ang kanilang mga naipon sa loob lamang ng ilang araw, habang 22 drums ang kanilang na-recover na mula ho doon sa mga kalat na mga lugar. Iba't ibang area ho ito, 13 affected barangays dyan sa bayan ng Nauhan at ganun din sa Bulalakaw at Pola sa lalawigan pa rin ng Oriental Mindoro. Inaasahang magpapatuloy naman ang nasabing aktibidad, katuwang ang mga katulong nila na nanggaling pa sa ibang mga bansa kagaya ng Estados Unidos at bansang Japan. Samantala, nagdulot ng malaking kalituhan sa mga driver ang anunsyong bawas pasahe ng gobyerno sa iba't ibang pampublikong sasakyan. Ayon kay Manibela National President Marval Buena, dapat umunang pinag-aralan muna ito at isinapinal ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB bago ito isa publiko. Dagdag pa niya na ang mga consolidated na o yung nasa ilalim ng kooperatiba na makakatanggap ng subsidiya ay ang makapagpapatupad ng nasabing bawas pasahe, ngunit mahirap umano itong ipaintindi sa mga pasahero dahil wala pang konkretong mechanics ukol dito. Hindi umano ito pantay dahil ang walang subsidiya ang magpapahirap dito. Hindi basta-bastang maipababa o maibababa yung pamasahe ng kanilang mga pasahero. Matatandaan na nag-anunsyo ang gobyerno ng fair discount itong linggo kung saan babalik na sa dating 9 pesos ang pamasahe sa traditional jeep at 11 pesos naman sa modernized jeepney. Ngunit hindi pa malinaw kung kailan ito magiging epektibo dahil ipinihintay pa ang 1.2 billion pesos na pondo para sa nasabing programa. Oras natin sa buong kapuluan, 4 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Naku muna tayo sa iba pang mga kaganapan, mga kabombo. Ito ang Overseas Workers Welfare Administration at ilang mambabatas, ilang opisyal ho ng gobyerno ay personal na binisita yung 4 na batang pinaslang ng kanilang amain at may pagtitiyak naman ho na makakatanggap ho ito ng tulong. Ano? At alamin natin ang iba pang mga update hinggil ho dyan sa ulat ni Bombo JC Galvez. Tinitiyak ni Senator Amy Marcos at ng Overseas Workers Welfare Administration o OWA na lahat ng tulong sa abot ng mga kaya ay mayaabot sa pamilya ng pinaslang na 4 na anak ng overseas Filipino worker.
Pinagsasaksak umano ng live-in partner ng ina ng mga biktima ang mga bata sa 13 Martires City. Ang karumal-dumal na krimen ay napaulat nang tumawag ang ina na isang overseas Filipino worker at isinumbong ang nangyari sa mga otoridad. Dagdag ni Marcos, kinakailangan anyang baguhin ang sistema para sa mga overseas Filipino worker. Alam naman niya anya na may family support para sa naiiwang pamilya, ngunit hindi normal sa isang pamilya na magkawalay-walay. Kinakailangan anya na may support group na nananatili sa Pilipinas at bigyan ng konting pansin ng mga problema na karaniwang pinagtatalunan sa isang pamilya. Narito pakinggan natin ang bahagi ng payag ni Senator Amy Marcos. Nakikita namin talaga ang dalim ng problema sa pamilya kapag nawalay, lalo na yung nanay. Yung tinatawag na feminization of labor, ang bigat niyan sa pamilya kasi syempre yung mga anak nagiging drop out, may sinasabi, nagiging At yan ang bahagi ng payag ni Senator Amy Marcos. Una nang sinabi ng mga investigador na selos ang tinitingnang motibo sa krimen, bagay na kinumpirma ng nanay ng mga biktima na si Virginia de la Peña. Hindi raw umano maiganti sa ina dahil malayo ito kaya sa mga anak ng inang OFW na ibaling ang galit. Sa kalipin partner ng ina ng mga bata, 38 anyos at isang tricycle driver, iniwan ng mga bata imbis na sa mga kamag-anak sa Batangas dahil malayo ang mga ito at hindi rin daw nila pagmamayari ang bahay na tinutuluyan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Samantala, magandang balita para sa mga pampasaherong driver dahil nadagdagan pa ang kumpanya ng langis na mayroong rollback sa diesel at gasolina sa darating na linggo. Ang diesel ay magbaba ng 1 pesos and 70 centavos hanggang 1 pesos and 80 centavos kada litro, habang 1 pesos and 10 centavos naman hanggang 1 pesos and 30 centavos naman ang ibaba sa kada litro ng gasolina. Kadalasang nag-aanunsyo ng adjustment sa presyo ng produktong petrolyo tuwing Lunes at ito ay nagiging epektibo pagdarating ng Martes. Sa ngayon ay hindi pa rin stable ang presyo ng produktong petrolyo dahil kung matatandaan, noong nakaraang linggo ay mayroong naitalang pagtaas sa presyo nito. 7 minuto na mga kabombo, makalipas ang alas 12 ng tanghali at tuloy-tuloy pa rin tayo sa ating mga balita. Binigyang diin ng lokal na pamahalaan ng Oriental Mindoro na tuloy ang reklamong isasampah laban ho dun sa kumpanya ng lumubog na MT Princess Empress na pinamumunuan ngayon o pinagmumulan ngayon ng nangyayaring oil spill o pagkalat ng langis sa iba't ibang bahagi ng naturang karagatan at sa gitna ito ng perwisyo at malubhang epektong dulot na ng patuloy na paglawak pa ng nasabing oil spill sa kalusugan at pamumuhay ng mga residente sa naturang mga apektadong lugar at gayon din sa pagpapatuloy ng ginagawang investigasyon ng Department of Justice hinggil ho dito. Sa isang pahayag, sinabi ni Oriental Mindoro Governor Homerlito Bons Dolor na magsasampa sila ng mga kriminal at civil cases laban sa RDC Marine Services na pagmamayari naman ng naturang kumpanya, itong oil tanker na lumubog sa naturang bahagi ng karagatan. Anya, kaugnay nito ay nagkakaisa ang mga residente ng bayan at barangay dyan sa Oriental Mindoro na apektado ng naturang pangyayari na magsampa sila ng kaso ukol pa rin sa nasabing pangyayari at laban yan doon sa kumpanyang may hawak ng lumubog na barko at yung epekto na idinulot sa kanilang kabuhayan. Samantala, bukod dito mga kabombo, mga Kastar Nation, iniulat din ni Governor Dolor na sa kabila nito ay nananatili naman ang kanilang prioridad na clean up drive para sa mga lugar na apektado ng nasabing oil spill upang matiyak na hindi ito kakalat pa ng husto sa mga karatig na parte ng karagatan. Sa ngayon ay hindi pa pasado ang kalidad ng tubig sa mga apektadong lugar dyan sa Oriental Mindoro dahilan kung bakit ay hindi pa rin ligtas na makapangisda ang ilang mga residente na nabubuhay sa pamamagitan ng naturang uri ng hanap buhay.
Samantala sa kaugnay ng mga balita, bukod sa mga residenteng apektado na rin ng malawakang oil spill mula sa lumubog na MT Princess Empress, ang mga seabirds sa Oriental Mindoro ay apektado na rin. Ito ay matapos na mamataan ng ilang patay na ibon na nababalot ng langis sa ilang coastal communities sa nasabing lugar. Ayon sa mga kinaukulan, malaki ang epektong dulot ng nasabing oil spill sa mga ibon, partikular na sa paghahanap ng pagkain ng mga ito. Babala ng isang eksperto, kung hindi agad ito maaagapan, ay posible pa itong tumagal ng ilang dekada bago makumpleto ang rehabilitasyon sa nasabing lugar. Sa ngayon, ay hindi pa rin malaman ng mga kinaukulan ang posibleng naging epekto ng oil spill mula sa lumubog na oil tanker sa mga underwater species ng apektadong lugar na lalo hindi ito ligtas pang sisirin. Samantala, sa kabila ng lahat ng ito ay patuloy pa rin naman ang pag-asa ng mga residente sa lugar na agad maaagapan at masosolusyonan ang naturang suliranin sa lalong madaling panahon. Antabayanan din mga kabombo, mga Kastar Nation, yung monitoring dun sa pinahigpit na kampanya ng gobyerno laban sa African Swine Fever dahil may mga na-intercept, may mga naharang po na mga kontaminado na karne at ganun din yung mga meat products na walang sapat na clearance, matinding bawal ho yan dyan sa bahagi ng Visayas at Mindanao. Abangan ho yan mamaya-maya lamang. Samantala, iniulat ng Department of Health na nakapagtala ito ng aabot ho sa 470,000 na mga kasong tuberculosis. Dito ho yan sa ating bansa para sa taong 2022. Paliwanag ni Dr. Ronald Alan Fabella, isang TB advisor ng Disease Prevention and Control Bureau ng Department of Health, isa ang COVID-19 sa mga nakaapekto ng lubos at dahil naman dito ay na-detect din yung para sa treatment at program ng kagawaran dahil nga dito sa tuberculosis yung iba ay sumailalim sa mga pagsusuri at na-detect na meron palang ganun silang taglay na sakit. Ngunit batay anya sa pagtataya ng World Health Organization, ang bilang na ito ay wala pa sa normal na bilang na naitatala sa bansa kada taon dahil kadalasang tinatayang aabot ho sa mahigit 700,000 ang bilang ng mga Pilipinong naitatala ng kanilang kagawaran na mayroong tuberculosis kada taon. Batay kasi sa ulat ng World Health Organization ay nakapagtatala ang Pilipinas ng nasa 741,000 na mga kaso ng nasabing uri ng sakit at 60,000 naman sa mga ito ay kabilang doon sa mga nasasawi at yan ay nai-record ho noong taong 2021. Ang tuberculosis, mga kabombo, ay sanhi ng isang bakterya na tinatawag na Mycobacterium tuberculosis na kadalasan ho na nakakaapekto sa baga ng isang tao at nakakahawa din ho ito sa iba. Ilan sa mga pangkaraniwang sintomas nito ay ubo at ganun din yung may dugo kung saan magkaminsan ho, at mayroong pananakit ng dibdib at panghihina, pagbaba ng timbang, lagnat at pagpapawis lalo na sa oras ho ng gabi kahit hindi naman mainit ang lagay ng panahon. Nakikipag-ugnayan na ang Department of Social Welfare and Development sa Australian government bilang hakbang sa mas pinaiigting na disaster response ng ahensya. Nito lamang ay nakipagpulong si Department of Social and Welfare Development Secretary Rex Gatchalian sa Australian Embassy in the Philippines na pinangungunahan ni Hong Kong UPSM. Nabanggit sa nasabing pagpupulong ang ilang paraan upang mas mapaganda at mapabuti pa ang disaster response mechanism, community development initiatives at social protection efforts sa bansa. Ibinahagi ng Australian Embassy ang kanilang programa ng Strengthening Institution and Empowering Localities Against Disaster and Climate Change. Ito umano ay ipinatutupad ng ahensya sa 11 lokal na pamahalaan na sa kanilang bansa at itong programa na ito ay nais na rin nilang maipatupad sa Pilipinas. Ayon naman kay Secretary Gatchalian, plano naman ng ahensya ang Social Welfare and Development na Center for Asia and Pacific kung saan ito ay may isang academy na mag-o-offer ng short-term courses para mas mahasa ang social service workforce, lalong-lalo na ang mga social
workers sa Pilipinas. Suportado naman ng Australian government ang bansa at sa katunayan ay magbibigay pa ito ng technical assistance pagdating sa mga training para sa professional development programs sa ating bansa. Abangan din mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation sa ating international news. Itong North Korea, mas pinalalakas pa raw ang kanilang puwersa. At alamin natin mamaya mga kabombo kung gaano karami yung mga North Koreans na naisumali sa kanilang military troops. At yan ay may kinalaman pa rin sa pagpapalakas ng kanilang puwersa militar dahil sa ilang mga paghahanda dito ho sa naturang bansa. Kuha muna tayo ng mga update sa labas ng ating himpilan. Yung inflation dito sa ating bansa sa buong taon, pinaniniwalaan ho ng ilang eksperto sa negosyo na mas bababa pa. At yan ay batay na rin ho sa kanilang pagtaya sa sitwasyon. Alamin natin ang iba pang mga update mula kay Bombo Aika Nunez. Naniniwala ang ilang mga negosyante na mas bababa pa ang inflation ng bansa sa darating pang mga buwan hanggang sa katapusan ng taon. Ito ay dahil umano sa maraming produkto ang patuloy na bumababa ang presyo tulad nga ng sa transportasyon at produktong petrolyo na malaki ang naging ambag sa pagbaba ng inflation rate nitong Pebrero na umabot na lang sa 8.6%. Ayon kay Go Negosyo Founder Private Sector Lead for Jobs Joey Concepcion, marami pa umanong nagsisibabaan ng presyo kaya positibo siyang magkakaroon ng adjustment sa inflation ng bansa. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang kanyang naging pahayag. Nakikita natin kasi we're in the forefront, no? Yung presyo ng trigo, ng wheat, talagang bumagsak. So we've dropped our prices on flour and that's good news for the bakeries, no? Yung asukal ngayon, dumating ng importation, so it's still at about 3,005 to 3,007. Hopefully that will go down, no? So that will help the consumers. So many things are coming down. In the Philippines, mukhang our banks are very healthy at Filipinos naman, hindi naman baon sa utang yan. So I think we will be safe in that space. So I foresee a better half this coming year. Na mula onward, I think inflation is going to temper off. Malaki ang nagiging parte ng micro, small and medium enterprises o MSME sa ekonomiya ng bansa. Ito ay nakakaambag ng halos 35.7% sa kabuuang halaga na idinadagdag sa ekonomiya. Sa katunayan, nasa 99.5% ng mga establishment sa bansa ay nasa kategorya ng micro, small and medium enterprises, samantalang 62.8% naman ang sa kabuuang bilang ng mga nagtatrabaho ay mula pa rin dito. Matatandaan na ayon sa Social Weather Station Survey, nasa 48% ng mga Pilipino ang naniniwala na tataas ang ekonomiya ng bansa ngayong taon. Base sa nasabing survey, positibo ang mga tao na mas gaganda pa ang kalidad ng kanilang pamumuhay. Bombo Para Aika? sa Bombo Network News, Yes, Bombo Aika? yes, Oo. Bombo Dennis. Sa obserbasyon ba ninyo sa paglilibot dito sa iba't ibang lugar sa ating bansa, ay lalo na dito sa Metro Manila area, no? May mga protocol pa ba para dito sa mga mamimili pagka lalo na diyan sa mga lugar katulad ng mga palengke? May mga protocol pa bang nakikita kayo na observe sa mga nakalipas na pagkakataon dahil sabi nga niyan, feeling pre-pandemic na uli, Bombo Aika? Sa ngayon, base sa ating obserbasyon, Bombo Dennis, medyo maluwag na yung protocol sa mga pamilihan, lalong-lalo na sa mga pampublikong merkado. Dito, yung volume ng mga mamimili sapagkat halos every morning, every afternoon nakakabisita kayo dyan sa mga lugar na talagang tinatao. Sa ngayon ba nasa level na ng halos kapareho ng obserbasyon bago tumama itong pandemic, Bombo Aika? Yes, Bombo Dennis, medyo maluwag na nga at dumadami na rin yung mga bumibili sa mga pampublikong merkado. Sige. With that, maraming salamat, Bombo Aika. Para sa Bombo Network News, Bombo Aika Nunez nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!
Samantala, iniulat ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na positibo sa red tide toxic ang ilang katabigan sa bahagi ng mga lalawigan ng Bohol, Zamboanga del Sur at Surigao del Sur. Ayon sa Bureau, ito ay matapos na magpositibo sa paralytic shellfish poison o toxic red tide ang mga shellfish na kanilang nakolekta sa nasabing lugar. Dahil dito ay nagbabala sa publiko ang nasabing kagawaran na hindi ligtas kainin ang lahat ng uri ng shellfish at alamang na nagmumula sa mga sumusunod na lugar: Dawis at Tagbilaran City sa Bohol, Damangkilis Bay sa Zamboanga del Sur at Lianga Bay sa Surigao del Sur. Sa kabila nito ay nilinaw naman ng naturang kagawaran na maaari pa rin kainin ang mga isda, pusit at alimango basta't sariwa ang mga ito, hugasan ng mabuti at alisin ang mga lamang loob tulad ng hasang at bituka bago lutuin. Samantala, bukod dito ay iniulat din ng nasabing kagawaran na toxic red tide free na ang coastal waters sa bahagi ng Milagros sa lalawigan yan ng Masbate. Oras natin sa buong kapuluan, mga kabombo, mga Kastar Nation, 20 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Nababahala ang ilang mambabatas sa matas na kapulungan ng Kongreso hinggil pa rin sa presyo ng internet access dito sa ating bansa at binibigyan din nila yung halaga ng internet connectivity ay dapat daw maging mas abot kaya para sa kapakinabangan ng mga mamimili o kaya naman yung consuming public. Inihayag ng mga senador ang tungkol sa digital connectivity na ang average na buwanang gastos para naman sa internet ay may bilis na hindi bababa sa 60 megabits per second. Yan ay para sa standard dito sa Pilipinas at sinasabing humigit kumulang sa 2,057 pesos ang ginagastos para sa naturang kalidad ng produkto at serbisyo. Batay naman sa pagtaya ng global database na Numbeo ay lumalabas na ganun nga ang figure. Ang naturang halaga ay humigit kumulang 5% na mas mataas kung ihahambing sa buwan ng gastos na pumapalo naman sa 1,951 sa Singapore. Ang bansang may pinakamabilis na fixed broadband connection na nasa 234.6 Mbps o megabits per second. Ayon sa mga mambabatas, ang pagtugon sa issue ng affordability ng serbisyo sa internet ay kasing halaga ng kalidad ng broadband connectivity at upang makamit ang tinatawag na leveling ng playing field. Anya, kung ikukumpara sa ibang mga bansa sa Asia, ang Pilipinas ay nahuhuli sa bilis ng mobile internet na ang average na pag-download ay umaabot sa 24.6 Mbps at ito ay humigit kumulang naman sa 3.64 times na mas mabagal kesa sa Brunei na may sinasabing may pinakamabilis na connection sa buong rehiyon ng ASEAN countries. Dito sa karatig lamang natin. Dagdag pa ng mga senador, ang mas mataas na connection sa internet ay nauugnay naman sa pagdami ng trabaho, employment mobility at pangkalahatang paglago ng trabaho. Ang internet access ay nagbibigay daan din sa access sa mga critical public service tulad na lamang ng edukasyon at pangkalahatang kalusugan. Sa hangaring mapataas pa ang access ng publiko sa internet ay pinagtibay ng Kongreso bilang batas ang Pre-Internet Access in Public Places Act para mabigyan ng libreng internet access doon sa mga opisina ng gobyerno at pampublikong lugar. Gayunpaman, batay nga sa ulat ng Digital 2023, ang internet adoption sa Pilipinas ay nasa 73.1% lamang. Ibig sabihin, nasa 80 million Filipinos lamang ang gumagamit ng maayos na internet. Kumuha naman tayo ng mga update at balita mula sa ating lalawigan dahil daan-daang kilo ng meat products na kumpiska sa African swine fever. May pag-uulat ang Bombo Radio, Jensen. Nasa halos 800 kilos ng iba't ibang mga meat products
ang nakumpiska sa tinagakan ASF Prevention Checkpoint dito sa lungsod ng General Santos. Iniulat ni Dr. Emil Gargaran, head ng City Veterinary Office sa Jensan, na harang sa checkpoint ang aabot sa 40 kilos ng beef siomai, 80 kilos ng chicken siomai, 120 kilos ng chicken embutido, 20 kilos ng chicken chorizo, 20 kilos ng chicken siomai, 18 kilos ng chicken sulit siomai, 12 kilos ng loaf, 18 kilos ng pork siomai, 225 kilos ng pork embutido, 20 kilos ng pork siomai, 87 kilos ng pork chorizo at 12 kilos ng pork loaf na nagmula pa sa Padada, Davao del Sur. Ayon kay Dr. Gargaran, mahigpit pa rin ipinagbabawal na makapasok sa Jensan ang mga pork products dahil sa banta ng ASF. Nasa 24/7 ang pagbabantay na ginagawa ng mga taga-City Vet personnel sa ASF Prevention Checkpoint na nasa entrance at exit point ng lungsod. Yeah, because we have the 9 animal quarantine checkpoint, no, lahat ng mga pumapasok na even the private vehicle tini-check up natin. Then yung mga nagdadala ng mga live animals coming from the infected area, which is sa ngayon talagang wala na except the Pulumulok na pwedeng pumasok dito and Makema area. Pwede sila makapasok with following document. Yan ang ulat mula sa himpilan ng Bombo Radio Jensan. Ito si Bombo Philip Olegario para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! May massive information and dissemination campaign naman para sa mga kabataan at estudyante laban daw dun sa mga kampanya naman ng panig ng communist groups. Paigtingin daw ho ito ng National Intelligence Coordinating Agency UNICA. May mga balita ang Bombo Radio Dagupan. Inihayag ng National Intelligence Coordinating Agency o NICA na malaki ang naging pagbabago sa pagsasakatuparan ng peace and order sa mga communist terrorist groups or CTGs magmula nang maimplementa ang Executive Order No. 70 sa naganap na massive information and dissemination campaign sa Pangasinan State University Binmali Campus. Sa naging panayam ng Bombo Radio Dagupan kay General Manny Orduña, ang siyang Assistant Director General for Operation ng naturang ahensya, ang kanilang binibigyang pansin sa kasalukuyan ay ang paghihikayat sa mga estudyanteng makilahok sa mga rally at demonstrasyon sa pagsasagawa ng naturang aktibidad. Bago pa man anya magsimula ang implementasyon ng Executive Order No. 70, meron ng 80 active guerrilla fronts at masaya nitong ibinalita sa kasalukuyan ay 5 lamang ang naiwang aktibo. Prioridad sa ngayon ng programa ng gobyerno ang patuloy na panghihikayat sa mga estudyante at mga kabataan dahil dito anya nakatuon ang efforts ng communist terrorist groups or CTGs. Ang NICA ang na-designate na lead agency doon sa Situational Awareness and Knowledge Management Cluster. Isa yon sa 12 clusters na nabuo para kontrahin itong 10-point program ng Program for People's Democratic Revolution ng Communist Terrorist Group. So ang layunin ng ating SACAM cluster ay magpaabot ng mga tama, totoo at wastong information sa lahat ng sektor, including government sector. At ang pina-prioritize natin ngayon ay itong mga kabataan at estudyante. Para sa Bombo Network News, sa mula rito sa Bombo Radio Dagupan, ako si Bombo RJ Jello, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, si Senator Robin Padilla daw sinaportahan si Cebu Governor Gwen Garcia sa mga pinutupad nitong polisiya sa kanilang lalawigan. May pang mga nakalat na detalye dyan ang Star FM Cebu. Nagpahayag ng pagsuporta si Senator Robin Padilla sa mga polisiya na ipinatupad ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia sa lalawigan. Sa kanyang kauna-unahang pagbisita sa Kapitolyo matapos itong nanalong senador, sinabi pa nito na sinusuportahan niya ang patakaran ni Garcia na ihinto ang pagpatay sa mga baboy dahil sa isyu ng African Swine Fever or ASF sa Carcar City. Dapat pa niyang kilalanin ng pambansang pamalaan ang mga desisyon ng local government units kung paano nila tutugunan ang mga mahahalagang issue tulad ng nasabing sakit dahil sila ang mas nakakaalam. Dagdag pa ng opisyal na hindi dapat dinidiktahan ang isang lugar dahil yon ay teritoryo nila. Hindi natin pwedeng isawalang bahala ang mga nasa local government kasi sila yung nakakaalam. At yan ang kahalagahan kung autonomy man o federalism.
Kasi yan ho hindi po pwedeng dinidiktahan mo yung isang lugar na ang layo-layo mo. Hindi talaga po pwede. Samantala, pinasalamatan naman ng Senador si Garcia at ang mga Cebuano sa natanggap nitong suporta sa nagdaang eleksyon. Sinamantala naman ng gobernador ang pagkakataon na imbitahan itong makisa sa darating na Suroy-Suroy Sugbo Enchanting Camotes ngayong Abril 15 at 16 na masaya rin namang tinanggap ni Senator Padilla. Mula dito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! May magkakasunod hong sunog na naitala dyan sa Iloilo. May balita ang Bombo Radio Iloilo. Nagpapatuloy ngayon ang investigasyon ng Bureau of Fire Protection sa nangyaring sunog sa Barangay Rizal, Lapos, Iloilo City. Tinatayang nasa 15 bahay ang naabo sa nasabing sunog nitong umaga. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Fire Officer 3 John Anthony Triveles, arson investigator, sinabi nito na umabot sa 4th alarm ang sumiklab na sunog. Ayon kay Triveles, maraming tinitignang anggulo sa sanhi ng naturang insidente. Kahapon, nilamon din ng apoy ang Halandoning Estate, Lapos, Iloilo City na halos katabi lang ng Rizal. Nasa 18 mga bahay naman ang nasunog. Kabilang na ang bahay ni Punong Barangay Efren Himeyo. Napag-alaman na ngayong buwan ay ginugunita ang Fire Prevention Month. Kung kaya't, pinaigting ng Bureau of Fire Protection ang kampanya kaugnay sa pag-iwas sa sunog. Agad-agad nag-responde ang ating tropa na bombero, and then pagdating doon, nagsagawa na sila ng firefighting. Sa ating estimated damage, continue pang ating investigation regarding that, and then based on the initial investigation and ocular inspection, the fire damage residential structure, so far though wala pang record or report na nakarating sa amin na may casualty, pero ipa-follow up natin sa ating AMS. Si Fire Officer 3 John Anthony Triveles. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Iniulat ng North Korea na libo-libong mga mamamayan nito ang nagboluntaryong makiisa sa militar upang makapaglaban sa Estados Unidos. Sa ulat, sinasabing aabot sa halos 800,000 na mga estudyante at manggagawa mula sa iba't ibang panig ng nasabing bansa ang nagpahayag ng kagustuhan na ma-enlist o re-enlist sa military. Ipinahayag ito ng nasabing bansa matapos ang kamakailan lang na pagpapalipad ng pinakamalaking intercontinental ballistic missile nito na Hwasong 17. Sa gitna yan ng nagpapatuloy ng military drills na isinasagawa naman ng Estados Unidos at South Korea. Kahit na ipinagbabawal ito sa North Korea ang pagkapaputok ng ballistic missile sa ilalim yan ng United Nations Security Council resolutions, bagay na kinondena rin ng mga gobyerno ng South Korea, Amerika at Japan. Kung maalala, sinaksihan mismo ni North Korean leader Kim Jong-un kasama ang kanyang pamilya ang launching ng Hwasong 17 na pinaputok sa direksyon sa pagitan ng dagat ng Korean Peninsula at Japan ilang oras bago lumipad ang presidente ng South Korea patungong Tokyo para sa isang summit na tumatalakay sa mga paraan upang kontrahin ang nuclear-armed North sa kanilang bansa. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Nga Bombo Hanay sa udto sa DYFM, Bombo Radio Iloilo. Standby kay maghahatag kita sa latest karon nga investigation sa nagluntad siniyang sunog sa may distrito sa Lapos. Anyway, sa aton sini mga kabombo, formal na karon nga nagapalayag ang Bombo Hanay sa udto Marso 18 tig 2023, Sabado kita karon sini adlaw. Inisagya po nimo lagari mo ang kurman Bombo Chama Blanco Hover. Istorya naton dugang sini madalagkuan karon nga mga balita. Ikaduha nga kay gayunana nga nagluntad ang sunog sa isa iya ka distrito. Kagapon may nagluntad man sini nga sunog diraman sa distrito iya sa Lapos. Ang Bureau of Fire Protection ginatulid na sa karon ng investigasyon tuhoy sa nasambit sini nga sunog. Kag isa pagid sa mga problema nga na-encounter sang mga nasunugan, amo ining abi nila bala mabuligaw.
mabulig hakwat sa mga kagamitan para madala sa safe nga lugar. Igo mura gali agin diritso nagagin palagyo. Bantay sa lakay gali. Sa dugang pa nga mga balita, si Iloilo City Councilor Rudolph Ganson may plano nga i-revisit ang ordinansa sa pagsulundan sa trapiko dira sa may diversion road. Sa aton sini nga mga kabumbo, pangwaon kuno mga pedestrian lane dira, kwaon man ang mga U-turn slots dira. Ibutangan sa nga insaktong sistema. Sa dugang pa nga mga balita kaga impormasyon pangayo ni sang extension nga duha ka bulan sang leave ni Congressman Teves, no? Makabig balang flight indicates sa guilt sa sining pagpamalibad sa gyapon sang 3rd District Representative sang Negros Oriental nga mag-atubang sa kaso, no? Nga kung sa diin nagakulamid karon ng iya sining pangalan. Ang premise ni Congressman Teves is that nga nahadlok siya, no? Nagakangawa siya sa iya sining safety kag sa safety sa iya sining pamilya. Iyang pamangkot sinadri karon kay sino siya dapat mahadlok, no? Sinong iya sining ginakadlukan? Ang duha ka bulan nga leave gin pamalibaran man ini sang pamuruan sang House of Representatives kag sa sining pagpakatig-a sa gyapon ni Congressman Teves sa pagbalik diri sa pungsod Pilipinas. Now, flight indicates guilt suno pa sa Department of Justice. Istoryantay na karon sa aton man sini pare nga pagpangalagan. Gin mga veterano gin pakigbahin ang pagpakigaway sa hapon. Ini may kantanan man sa saulog naton karon sang liberation of Panay, Romblon and Guimaras. Now, patay ang isa ka persona sang matiruan sa Banwa sang Kabatuan. O ni matalupang doon karon iya nga mga balita tutukan ta diri sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa Udto. Check ko na this time si Bombo Angel Tan. Investigasyon sang Bureau of Fire Protection lakip na diri ang pila pa kagaina ka mga nasalapo sang aton sini motoridad samtang ongoing ang ila sini nga pagpakigaway sa Kalayo sa distrito sa Lapos. Bombo Angel sa report, please come in. Bombo Cham nagapadayon na ang investigasyon sa Bureau of Fire Protection sa ginhalinan sang sunog sa Rizal Distrito sang Lapu. Sa interview sa Bombo Radio kay Fire Officer 3 John Anthony Triveles, arson investigator, yaging payag na ongoing ang ilang investigasyon apang so far na identify diri Bombo Cham ang balay nga ginhalinan sang sunog nga ang tag-iya amo sanday Ma'am M. Season kag Mr. Gary Season kag sa pangusisa man naton sa area. Actually may bahin singa boarding house gidman ini ang balay nila Bombo Cham kag didto gidman ginapasuni nagsugod ang Kalayo kag naistorya nato na isa sa mga borders man kag isa sa mga nagbulig nga nagpatay o kun tani patyon ining Kalayo kay nagakatulog ini siya actually Bombo Cham apang may nagsinggit nga sunog kag gilayon nila ging kadtuan kag kun tani gintry pa nila nga patyon ining Kalayo apang hinali ini nag-ibwal sang kag nagdako pagid tapat ang Kalayo. And as of 11:50 AM subong o kung na pinaka-latest natin nga information Bombo Cham, ni ara partially damaged nga 5 ka mga balay kag 9 ka mga totally damaged and na-fire out ining sunog as of 9:22 AM mga around alas 9 sa aga gid man Bombo Cham nagsugod ining Kalayo. Kag ang ining so far all over Bombo Cham istorya naton lang ang area ti ang asang samtang ang sunog bala Bombo Cham hindi ni siya basta gamay lang gid nga sunog ining mga residential houses apang tuman ka itom ang aso nga ginibwal samtang ang sunog didto mismo sa may distrito sang Lapos. Yari aton pamatian bala ang nangin pahayag ni Fire Officer 3 John Anthony Triveles sang aton ma-interview. Bali ang aton time of fire out is 9:22 saga.
Ano sir ang mga initial information nga ginhalinan nga balay kisinoy ni sir kag the same time ang possibly sir may ara na bala as per initial nga investigation nga ginhalinan gid sir? Based sa aton nga mga fire pattern, dito nakita namon nga dito nagalin sa ginapasuni boarding house. Pero tulidon pa ginaton dugay-dugay kay sudlon pa ginaton tuliwat. Oo. Ano sir ang percentage sir kamatuod ang alleged nga halin ini sa kuryente kuno sir nga faulty wiring? Ay, sa subong do hindi pa kita kahambal kung sa electrical gid siya ang cost niya. Wala pa ginato na maano. Kaya aga pa kita subong sa elimination process nga damo man siya possible nga cause of fire so wala pa nato na matulid. Sir mga pila ni sir totally kabalay sir? Sa amon initial investigation sa ocular inspection namon may 5 naka-residential pero initial pa lang na. Oo. Up and down ni sir nga mga balay? May aga siya up and down. Oo. Estimated sir nga valor sang damage sa mga balay nga ni sir? Wala pa kita kano kay isuklon pa naton da ang kutob sang na damage sang kalayo. Bombochan nabatian sa mga kabombo naton si Fire Officer 3 Jan Anthony Treveles kag ang isa pagid ka anggulo nga ginalantaw diri sa mga kabombo naton nga base man sa mga kung isa sa mga nasunugan na pabayaan nga kuryente sang nabilin nga tawo sa balay Bombocham kay amo ni pag-interview sa Bombo Radio kay Mr. Teodorico Aguilar, presidente sang Rizalapos, iyagin pahayag nga posible na pabayaan sang tigulang nga nabilin sa balay ang ginhalinan sang sunog didto sa may distrito sang Lapus, specifically sa may Rizal. Sunog kay Aguilar nabilin sa balay ang ining tigulang kay nagpagimaras ang pila ka mga miyembro sang pamilya. Posible Bombocham na nalipatan nga tinigang kon niluto sang tigulang ini Bombocham kay actually nagadungaw ini siya kuno sa metalyer kay naging pakayo siya didto and nagkadto siya didto Bombocham and nabilin ang balay nila and isa didto ang ginalantaw man nga anggulo base man sa pagpahayag ni Mr. Federico Aguilar kay ini siya nakaistorya niya man mismo ang tigulang na nabilin sa balay Bombocham. And actually, siya man mismo, ang isa lang gid kaputos kahabol sa mga bayo niya, ang iya nga nasalbar. Pamatian ta bala Bombocham ang nanging pahayag ni Federico Aguilar sang aton ma-interview. Aga pa lang jogging ako. Pagkahin ko na sa balay na, sagwa sa minsan, gino islada. Nakita ko ang tigulang, isa lang. So nakita ko balay umagad, may tricycle. Sabi ko, ito na yung bukad to. Yan, mga pagimaras kami. Tapos ikaw po di guangan mo na niya, siya lang siya ang bata yung baye. Kaya ba sa ako, bungo ko sa iba naman simpo. Pagpuli ko di, mamahaw tani ko. Pag sila na may sulog. Kaya sure ko alerto ba ko ya. Kaya ready mangunaan niya ang habol ko. Malapad, pinamutag ko na mga bayo ko. Pagputsol. Aras likod ko, kaya init ko. Ano, guwa ko na ang ulpi. Sige sa ako tayo, guwa tatay. Guwa ko. Muna na, sumdaman da bala. Ang rason siya ang balay, tigulang istar. Sunong bata yung isa. Magad yung wada. Sure na surong bugan kita. Pagkakita mo kay na sir, ang kalayo kag aso gamay pa lang or gadabada pa na gid? Sa kusina na nagalin, kusina na. Ang kita, siyempre kung balay na, may gagawa kalayo, kita mo gano'n. Bong, o di niya punggan. Nagkulabot kila among blaw ilan ara among dao. Lapitan na isa lang dupa. Karol. Pinabayaan ko lang ko awan ako. Ako dan senior citizen ako ni minang atuod ko. Mabuligol na tani ko gali watami mo kay tigod sa edad tala. 75 years old ako. Tapos pagwa ko abi mo ni pagwa ko dala ko tubig para ibulig lang yatag sila. Isa ka balde nga gabay, pasaan ko pa. Kaya ko lang ako, dalang pa niyo. May tubig, backpack, tako. Muna na. Mga bukas ko, bubusok. Sir, ayan, sir, sa kuryente, gid man naghalin ay haning sunog, kay ambal mo. Sa ako lang base, kay... Wala na sa do mga puro, tika lang ginagamit nila. Mga rice cooker, ba't check ko, may mga rep. Kumpito lang sa mo. Karol ang rason, sila karol.
Basi lipatan sa tigulang ang nagilaluto. Kaya nanaog siya, kaya may nga talyer, tumayo naman talyer. Kung ano ko na nung, ngayon lang tao ko ako nga, pa, well day siya, talyer na o. Te, sago na, te, kumusta niya, okay lang. Magwatot kami, tribyara, kaya mo na sago na, pinagdal mo. 5 years na magulay sa ako, 85, yes, 75, 85 siya. Sago ako, 75, 15 years siya magulang mo sa ako. Sistura-istorya kami, pero guys, ko, malakat ko, at libot-libot ako mag-walking ko na. Pero wala man sir sang balita kung kuan nga information nga minabilin pa sa sulod nga tawo nga nakagwa. Matsa ko daw ay man ko kayo ay kagwa pero ang apo niya dala ito umangad niya. Gimarasis na galing Israel pa kamo. Papagimarasis la. Bombo Cham na batian sa mga kabombo naton si Mr. Teodorico Aguilar kag isa pagidri Bombo Cham nga natabo sa mga kabombo naton sa mga nasunugan bala apisar nga ongoing ang sunog may mga tawo sa gihapon nga nakuha pa nga mag-take advantage so kon maghimo sang hindi maayo sa mga nasunugan ini bala Bombo Cham insidente nga nakawatan ang mga kuntani nagatinguha salbaron ang ila nga mga gamit. And ang natabo diri Bombo Cham sa pag-istorya naton sa mga residente nga di man nakakita ang niya ang mga pila ka mga nasunugan kuntani ginapagwa ang ila nga mga gamit. And may pila ka mga tawo nga nagapakuno-kuno nga mabulig sa gamit o kung mabulig hakwat sa mga gamit kag gilayon inisa ginpapalagyo Bombo Cham gintunguhaan patanin sa mga residente nga lagson ining nagpangawat kuha sa mga gamit apang wala in siya maabdan Bombo Cham. Okay. So mura masubo-subo double kill kung baga pa ang hambal nila mas mayo ayo na lang kung makawatan ka hindi ka lang masunugan. Pero sa mo sini nga ugada iya nasunugan na kinawatan pa double kill gid na Bombo Angel adding insult to injury gid. Amo man nagan Bombo Cham ang isa sa mga problema to kaina sa mga nasunugan nga ti man sig salbaranay naman lang kuntani isang mga gamit nila kada kuntani kuan man sila nag-aasa man sila nga ang mga magabulig ni Bombo Cham nga mga pumuluy sa palibot ti klaro man ang ilang intention kung tani apang with what happened kawaging kawatan pa sila tapos imbes nga mandugang pa sila salbar sang gamit nila ginlagas na lang nila atong nagpangawat sang o nagkuha sang ila nga mga gamit Bombo Cham and amo ina kabahin man sa mga tabo didto sa misunog ang pila o kun miara ido to gani actually Bombo Cham nga ti wala gid nakaluwas sa pag-umpisa sang sunog actually tong ido ginatingwaan pa kung tani revive nagaginhawa pa siya apang tiya suffocate naman sang sunog at the same time pila kabahin sang lawas sang ido ang ti nasunog gid o kun na damage gid Bombo Cham. Okay. Now, Jel, may ara ikaw sang consolidated report sa mga partially and totally damaged nga mga puluyan? Ang so far Bombo Cham, ang latest na information, ang partially damaged nga nakuha ang data, lima ini sila kabalay, ang totally damaged siyam gid ini. And with the observation natin sa area, ang mga balay nga ni Bombo Cham mostly up and down gid man ang didto sa area and kalabanan sa ila ginapaistaran sa mga borders. All right. Now, babaw dalom ang balay kag made of live materials. Exactly Bombo Cham kung miara man ang actually ang ginhalinan gid bala sang sunog nga balay ini siya Bombo Cham ang kabahin sang balay nila sa idalom nga parte kung konkreto gid man ang sa babaw na bala nga bahin dira gid ang mga light materials Bombo Cham. Okay. So pila ang estimated damage sa Bombo Angel? So far, Bombo Cham, wala pa sa minahatag sa aton ni estimated damage ang Bureau of Fire Protection kay padayon pa sa gihapon ang ilang investigasyon kung pila kay actually kagina amat-amat naman naka-pull out ang mga katapo man sa Bureau of Fire Protection apang ang mga residente nagpadayon ini sila sa pagbasya sang tubig sa mga nag-aaso kay ni didto nga bahin sa likod niya part naman Bombo Cham nga actually do dingding naman nang nila to apang nagapadayon sa gihapon sa pag-aso and wala sila naguntat na pagsag-ob sang tubig hasta madula atong aso sa likod ng Bombo Cham and ining mga partially damaged kabahin man sa mangin consolidation nga damage
sa Bureau of Fire Protection. All right. And actually, Bombocham, idugal na lang natin diri ang consolidated report naman lang sa Mihalan daw ni Estate nga natabo man nga sunog. And as per initial o kung as per data natin diri nakuha nga current data, Bombocham, miyara number of houses nga apektado 25 kabilog. Partially damaged 12 kabilog. Ang totally damaged diri 13 kabilog. Ang pamilya naman nga apektado 45 and niari diri nga 17 nga mga sharers o kung ining mga nag-i-star sa balay nga hindi gid man miyembro sa pamilya pang kabahin man Bombocham kag may 3 nga naga renta o kung mga boarders man. Ang number of individuals na affected 177, ang adult diri 101, ang number of children 58, ang senior citizen ni ara 18, kaga person with disability 4 ini kabilog Bombocham, kag number of families na ara subong sa evacuation center 24 so far, and as of today madugangan naman ini sila Bombocham. All right. Ini si Bombo Angel Pichilierta na para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kida Bombo Angel Tan. Daw kung kaysa gina testingan gid kita sang kapalaran. Kay apisar nga sumo nga bulan sang Marso, Fire Prevention Month kita, pero may pila na ka mga sunog nga nagaluntad. Kagapon sa may Halandoni Estate, subong dira sa may Rizal Lapus. Nati sa Fire Prevention Month kani diri ni kag gina pabalo sa mga pumuluyo, gina eksplikar sa mga pumuluyo kung paano kita makalikaw. Paano malikawan ang pagluntad sang sunog sa aton siniiya kabaranggayan, sa aton lugar. Pero sunog sa gyapon ang aton siniiya nga nasalapo. Isa sa mga nagapanguna nga rason sa pagluntad sang sunog amo iya ang sabahin sang kuryente. Way kita nagasiling iyang ang mga nagkalasunugan naga-illegal connect sila, no? But lantawon naton banwa, hindi lamang illegal connection ang sarang nga makatugas ang sunog. Ara dira ang ginatawag sini naton iyang short circuit or mas masami ginatikab sa mga tabala apang ang Bureau of Fire Protection nagambal nga wala sang faulty electrical wiring. Pero masami doon anda naton nga musina ang ginamention. But ang punto sina dira banwa nga subong iya nga mga pangimpo kung gusto nimo nga manginconveniente sa pagpangabuhi, sa paghikot sa mga daily chores, pwede na tanan ini mapaagi, pinaagi sa appliances. Maluto ka, saksak mo lang sa kuryente. Ano ganing tawag sina engineer? Ang mga sa kuryente mo lang ipagyon ba lang ang mga burner? Sa aton sini makabombo. Hindi ka na magamit sa liquefied petroleum gas. Mga induction burner, amo nang tawag, induction stove. May mga rice cooker. Saksak mo lang sa kuryente. Ang function niya do kasubong man nga ginaluto mo siya sa kalayo gamit ang liquefied petroleum gas. Now, ginahimo sini nga mahapos ang aton pagpangabuhi, pero may kalakip ini nga responsibilidad. Nagakadapat nga mangin responsable kita
sa paggamit sini. Kay katulad sang kalayo. No? Bisan dira mo lang yalan tawon sa sining paktakon bala kung kaisa abyan, kung kaisa kaaway or kontra, depende sa imo paggamit, mapinoslanon ini nga sahi isang butang. Oh, maamo na. Yanong sabat dira, kalayo, mapinoslanon kay ti. Kung may kalayo ka, may makaluto ikaw, maka-provide sang heat, so on and so forth. Ti, ina subong, mahatag naman sang elektrisidad sa aton. Now, sa bahin sang elektrisidad karon, ti tanan kita sa nasiling ko gani banwa gusto naton mangin konbinyente kag mahapos ang aton sini nga pangabuhi, nagapangita kita sang mga isaksak mo na lang sa kuryente, bala mga appliances nga ti good to go ka na dayon. Kung kaisa, why kita makahibalong ang aton siniiya nga mga outlet bala, yung mga salaksakan naton. Wala, hindi gali iya, mambal naton, hindi siya suitable nga mag-carry sang voltahe. No? Bala mo may ara ina sang dinumero man ni ang mga kable mo. Ining mga wiring, electrical wiring, dinumero man ini. Hindi iya nga sila nga makakita ka lang daya sang wiring at pwede ko na ni iangot-angot, okay na ni dayon. Hindi mo sina. No? Maandar man siya, pero hindi siya maglawig, masunog ina siya, ma-short circuit ina, bangod, nga ti, it's either mataas ang amperahe sa mga electrical engineer, no? Correct me if I'm wrong, ang mga ginagamit kong mga tinaga, but ang luyag kong lang iplastar sini sa ila, may ara iya sang among sini kadagko nga mga kable, electrical wiring, may mga kasubong sini kadagko, no? Sa aton sini magkabumbayara man nga mo sini kadagko, or even gani may mga amo sini kadagko. Ting iban sini kung kaisa para nga may salaksakan diri si Lula, para nga hindi na siya pag hindi na pag-alsahon ng rice cooker o kung ano man na air fryer gamito niya, himuan ko diri siya sa salaksakan niya ho. Muan ko diri siya sa salaksakan niya sa kilid ho. Oh. Kita nga daan nga mga Pinoy, kung interesado kita makaibalo sa isa ka bagay, you know where to go na dayon mo sa paglantaw. Abi kung paano himuon. Muna kaning iban kilala ko, nakalantaw lang kung paano himuon ang isa ka bagay. Tulo check up lang sa YouTube. Feeling niya, electrical engineer naman sa dayon mo. Hindi bala engineer lang wirta. Amo gali ni magpatiko-tiko ka wiring tapos butangan mo ka electrical tape. Pagkadason nga adlaw, electrical engineeron. Not taking into consideration sang eksakto kung tani iya nga kadakuon sang electrical wiring nga gamiton kag iban pa nga mga electrical staff, no? Agod nga malahyo sa disgrasya sa aton sini nga mga kabombo. Ti amo sina ang nakita naton nga nagapanguna nga rason sa pagluntad sang sunog. Kay kung maghambag ka illegal connection, manog 5 na katuig ang More Electric and Power Corporation. Was-was Manila sang first, second, third year nila, was-was Manila to. Do halos pa lang yung ma-eliminate na nila tanan sining illegal connection. Isa pagitan ni ispanawagan naton kung makahimo sila sa nga programa nga pang-checkyaron man bala ang kabalayan or even sa aton sining nga mga opisyal diri sa syudad sang Iloilo. Oh? Himo abisang nga ordinansa dira
nga dapat tsekyaron ang mga wirings sang tag sa kapuluyan kung bala eksakto ina. Namin ko nga eksakto ti kung direct line ini siya or whatsoever dira. Hindi ko na ma-specify gid. Pero I'm just giving you a thought. Kung anong punto sinadira banwa. Para iya nga pasigurado naton kay kumo nga why naman bala kag na-eliminate na naman or we are at the brink of eliminating illegal connection. Now, ang paligbanta naman sini ang mga substandard nga mga materyales nga ginagamit sa kadamaan sa aton sini makabombo sa ila sini nga puluyan. Kay unfair man ina karon sa mga nasunugan iya nga suspitsuhan lang sila permi sunog sa ila illegal connection guro mo jumper guro mo sunugan ka na yago taon ka pa una bla no ti sa city council abi himo sila dira sang mga engineer sang pagsulundan or awang siya ni ordinansa nga ang City Engineer's Office together with the More Electric Power Corporation mang barangay mang check sa mga electrical connections kung standard bala ina or substandard. Now, kag siguro ti basi kung with the help of More Electric and Power Corporation kung ano sila dira ang mangin kasugtan together with the city government nga mapang-islan sang standard iya nga electrical wirings para nga malikawan ta na ng mga sunog sa aton sini makabumbo para may handumanan man tawo sa inyo sa aton sini matagpalamati oras 2 minutos sa kaligad sa takna sininga launa. Sa aton sininga pagpanumbalik ka banwa, veterano gin pagkigbahin ang pagpakig-away sa Hapon. No? Anulok ko to kuno armas ito. Si Bombo Jumar pa sinya ano ganito armas sing gamit kay Bombo Jumar, no? Pero nagtalalas kuno yung mga Hapon sa iya. Single shot kuno to nga long arms. Balikan naton ini pagkatapos ang pila ka importante nga mga panumdumang. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities from March 12 to 18, 2023. March 18 is the Liberation of Panay. Adlaw nga makasaysayan kag may dako nga sentimental significance para sa mga Ilonggos. Sa sining espesyal nga adlaw, you are invited to spend your Saturday night sa Plazuela de Iloilo and be entertained by the Philippine Army Band sa 2 ka oras nga musical show sa Concert at the Plaza. Magasugod alas 6 sa gabi sa Marso 18. Sa among nga musical event, napulo ka mga Plazuela de Iloilo mag sa iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Marso 19, Domingo, ginaagdang tanan nga magtambong sa selebrasyon sang regular Sunday Mass sa La Tolda alas 11 sang aga. Sa tion sang Eucharistic celebration, magpangamuyo kita sa Ginoo. Nga hatagan niya kita sang kabakod nga tubangon ang tanan nga mga man-made kag natural calamities sa tuig 2023. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic
nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sang electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Molo Plaza, ang central landmark sang Molo. Isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makitaan ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu mahira sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, ganing ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref, kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances, agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit, amo man ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na.
Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos o kun sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system sa diin nagapatas ini sang feel-good brain chemicals kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Nagabanding pabala kamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag hindi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan nga nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan niwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inodoro, paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma, magpamunyag lamang kung wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mera sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agod nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Ang tambo o kun bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Sunod sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboy o kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ang mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kon ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente.
money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ng savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Indi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag indi ang gusto mo lamang nga baklon. Indi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod indi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kun sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit sang credit card. Indi magpinangutang kung indi man lang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikaayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen, agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo nga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kon mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kun huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag indi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kun kamo ang mahulog sa ila malain nya plano, amo na ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang indi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magpanigarilyo o kung magpanabako sa hiligdaan. Patyaanay ang upos ng sigarilyo o kung tabako antes hiyaboy. Hindi ini pag-ihaboy sa basurahan. Ipalayo ang mga nasindihan nga kandila o kung lampara sa kurtina o kung bagay nga madali masunog. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Hindi magamit sa mga kalayo bilang dekorasyon. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Ipasiguro nga limpyo kag wala sang nabilin nga baga ang kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tsakyaron ang mga linya sang kuryente kagilayon nga kaayuhon ang mga may bukas o kun guba nga linya. Itugyan sa mga licensed electricians ang pagkaayo sang gubaon nga linya sang kuryente. Hindi pagpaagyon sa idalom sang carpet o kun tela mga linya sang kuryente. Hindi pag-i-overload ang linya sang kuryente paagi sa pagsaksak sang madamo nga mga suga o kun appliances. Ipalayo man sa mga bombilya ang bagay nga madali masunog. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ini nga pahanumdom nagikan sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungan sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker, agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini.
I-report gilayon sa inyong nga distribution utility o kun barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno kagiban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power lines agud mautod o kun makakas gilayon kag malikawan ang peligro. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi. Philippine Standard Time, 20 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Balik diri sa pagpangalagad sa nga Bombo Anay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa kay Bombo Jomar Villa. Check karon naton balita ni Bombo Jomar. Pila sa mga ginpakigbahin man diri sa aton sini nga mga war veterans in commemoration sa liberation of Panay, Romblon and Guimaras. Subong iyang adlaw. Di mayara gito iyang nagadugid. Face-to-face combat with the Hapones. Sa aton sini nga mga kabumbo. Pisar kuno nga tido alkansi sila. Why pang dua-dua. Nagbinada. Nagtaralaas man kuno mga Hapon. Sugid-sugid lang kuno mga Hapon sila nga. Why sila kuno katantan sa sining mga war veterans naton. Sa aton sining mga kabombo standby And later on, istorya legal man kita diri sa palatuntunan na bombohan ay sa udto. May kantanan sa sining pagpakatiga sa gyapon ni Congressman Teves nga magpauli diri sa pungsod Pilipinas. Agod ato bangon ining mga complaints nga gin-file batok sa iya. Sa aton sining mga kabombo kag ang isa pagid karon sa mga naghatag sang bugat sa kay Congressman Teves ining pag-ayo ya kay Speaker Martin Romualdez ang 2 ka bulan nga extension sang iya sining leave of absence bangod nga gusto yang mapasiguro anay nga safe ang iya sining pamilya kag ang iya sining kaugalingon ti damo gani nagapamangkot safe kay sino. Balik-balikan naton ina karon check tanay si Bombo Jomar Jom sa report please come in. Babotsam tubtob subong hindi pa diri makapati no ang pila ka mga World War II veteran din sila ni ang nagpakigaway sa mga mananakop no ilabinigid sa mga Hapon. Ngati ang iban diri nga mga veterano hasta subong buhi pa no. Although ngati may pila ka mga nagkalamatay na bagod man sa ilang sining edad. Pero kay na sige patigayon ning programa sa may Balantang Veteran Cemetery kung saan pila to ka mga veterano ang ginawardan. Ang iban to nagaedad na sin, ang iban 99 no ang pangidaron kag ang iban ti tama pa kanting no kun ipasaysay mo sa ila kung ano ang ila sining na experience sa tion sang sining pagtuyo no nga pagsakop sang mga Hapon address sa may bahin sang Panay no ti sa kinisa na pakingutan naton sali kasugpon lang ini no sa kasaysayan man naging pakigbahin diri sa aton ni retired Colonel Lucio Perpoma 99 years old din siya bali 100 years old din siya buwas nga adlaw Bumbutsam nga ti pumuluyo man ni siya sa banwa sang Pututan Iloilo ti sa diri sa una sa pasalamatan niya nga sa pila nila no ka sining pag-assault kung pag-atake sa mga Hapon akaduwagid ni kabises no nga pag-ambos nila ti hasta subong way man sa may abe o kun sa maran abe o kun igo sang bala Bumbutsam ti subong kun lataw naton makatindog man ni siya aporti amo nagaling mahinay-hinay lang galing maglakad pagod man sa katigulamon no amutong na mention niya nga at isang unang ilan sining mga opensiba nagapangambos ini sila Bumbutsam so do bali sila ning nagabantay sa Hapon kay ang matabo dire kun hina lang abi ang mga strategic sa nga
sinato anay nga mga military, mga gerilla, kung maunahan ini sila sa hapon, tiway na ni sa kaluoy. Ang iban diri sa una nga na-mention niya, kung madakpan sa hapon ang iban nga mga kababayenhan, ang iban ginahimuslan. Ang iban ginapamatay, bumutsam pa muna nga dapat tuay gid sang makita nga mga Pilipino kung mga Ilonggo ning mga hapon, ay kung makita nila, duha man lang namo ang patyon o kung apresohon ang ila si nga ginahimo karon sa sadto anay no nga mga ila siniya nga makitaan. Kaya muna sa pila ka mga pag-atake nila, tinapatay nila tong mga general, kag pila to ka mga nagko tong mga truck sang hapon, ang ila sini nga ginpang ambos hasta nga tinag-abot ang mga Amerikano tuig 1945 no, kay na mention niya to halin 1942 umpisa siya nagpakikaway, 42, 43, 44 hasta nga magabot ang mga Hapon address sa may Iloilo no, kung sa may Banwa sa Tigbawan, Iloilo. Puputsam tiya mo to gin welcomean ini sila sa mga pumuluyo no, nga ang iba nagpasalamat kay tinagdugang ang pero sabi sang mga militar diri sa may bahin sang Iloilo batok sa sining mga Hapon. Kay ang ila sining ginobra babutsam duno gayom yuho madri gani si katon sa aton kay na si Sir Perpuma, kay ang ilang pag-welcome why ni sila nagsuksok uniform. Subalit suksok lang ini sila sa civilian. Kag ang ibang to nga Hapon dugin ano pa sila dugin tapog. Kay sabi nila civilian, ababutsam ginambalan ko kuno sila sa Hapon nga get out of the way. Muna kuno ang agin hambal to sang mga kano, sang ini sila ang nag-abot kay sabi nila civilian. Pero tiya mo gani nga mga gerilla ini sila nga mga nagpakibato sa Hapon. Di suno gani kay Sir Lucio, kapag abot ko sa Hapon diri bobotsam akang mga kano, ang mga Hapon ato na tuya sa bukid. Sa pilaman ka mga series ang pag-atake sa mga gerilla, so ang iban nga Hapon nagpalagyo na to sa bukid nga area. Tiya mo to pag-abot sa kano, nag-surrender ini sila sa kano, kay kung diri sila surrender sa mga military diri, tipat yun man sila no, kay ang ginhimo nila ginpamatay man to mo ang mga katapo man diri sa mga Ilonggo, ang mga pamilya, tiya mo na nga nahadlok sila nga mag-surrender diri sa katapo sa mga guerrilla forces nga nakaplastad diri sa mga Italom. Tiya mo to nga pag-abot sang ano, amo to tigin pang aresto na ini sila, kag amo to gin pang preso no, ang ining pila ka mga Hapones bubutsam. Kag amo na sa subong naga-emotional man sa no sa pagbaton man sa sining award, agin hatag man sa iya ang ati sa pila man ka atuig no nga ginuntat ni mga dagko mga event magod sa COVID-19 pandemic. Kag isa lang isa no si Sir Lucio sa pila ka mga veteran man nga nagpakigbato address sa pungsod no batok sa sining mga tuyo nga magsakop. Ang isa pag ito gali no asa na-mention niya man nga pag-abot kuno sang mga kano bumutsam do ginahikayan pa ni kuno sila kay ang armas nila carbine. Ati single shot lang ni. Proteksyon no gani kay Sir Lucio bisan carbine lang ang armas. Ikada igo kuno ka kontra katong balay man tong mga Hapon. Amo na ang bisan mula ng armas nila, protektan daman sila patrohon. Kasi although nga wagin sila maghana sa training kakay subo. At isang una dila anay mo grabe ang pag-recruit sa sining mga veteran sa una. Nga makabalo lang maguyat sa armas kag magtuon sa armas sa kontra. So ginapasunod na makaprotektar man adri sa aton batok sa sining tuyo nga magsakop. And lastly, ang pagpasalamat dyan sa Ginoo, ay sa una, do ginabawalan pa ni sa misis na masulod sa military kay dasig kuno dula sa kalibutan. Isunod sa iya, si Boss Marcin na edad yan, duway man ganit kuno sa agi, gubala. Amo nang ginapasalamat yan, salamatan niya man sa Ginoo, pati naka-survive siya, kag nakaserve man sa pumuluyo.
Ipabati at abala po Champ tao si retired Colonel Lucio Perfuma sa may tribute diri sa Bombo Radio. Tumaglanding lang. Abi mo, ginawa isang Hapon, asang Amerikano, saging itlog. Ang ginawa na, hindi kay Hapon. Huwag naman Hapon. Ito naman sa bukid. Nadlok na mahapon sa Romero. Hikay sila sa Carbin. Hinayman. Gagmay. Kaya kada yung kwentro, di kaya man sila. Nagkalma hapon ito. Ang nabilin, nagpabukid. Especially, hindi man sila magsuninder sa Pilipino. Ay patyon man sila. Oo, bakit sa bukid. Magbalik. So bali inyo gali nga time why na sa mga hapon diri sir dito nas bukid nagplagyo na. Inyo nga time nagplagyo na tong mga hapon pag abot ka Amerikano do na sila do nagdugan na lang galit Nagpalagyos na. Espes sa hapon sa Amerikano sila nagsurrender. May taken prison na ito sila sa train. Ang hapon. Joms? So ano? Laging welcome. Pag-abot sa Amerikano, paano nyo sila gin abi-abi? Pag-abot na. Ang Amerikano. Paano mo sanda na welcome paano ka mga soldado gin welcome ang mga soldado ka Amerikano pag-abot na? Ito pag-landing na sa uton, noon ay nagsulod sila lilo. Ito ka, na-welcome man sila. Pero kami ang mga guerrillero, wire uniform, ito na promero ka kita sa pon sa Amerikano. Ito na kami kita civilian. Abi nila civilian kamo? Abi na civilian. Bombo Jomar? Medyo burbudlay lang gili makabati gawa si sir kay Siyempre may edad na, manog isa na katuig ang edad siniya pero ginadayaw gid kagati subong man ginapasalamatan ginato ng mga kaisog sining mga World War II veterans naton. Bombo Joma. Ano ganing kanyon? Yan ang tawag ni gani? Actually, duwa na sa machine gun, kag ang isa mortar. Mortar. Amo na siya kung kontra-kontra mo gid ng isa ka tawo mo, no? Do tawgon mo siya nga mortar inime mo na? Mortal. Mortal na siya. Mortal! Sus, Maria Kagusip. Abi ko anay kung amuning armas para sa kontra-kontra mo gid la? No? Mortar inime? Ha? Para man na sa kontra ang mortar. Para man sa kontra. Oo. Kontra-kontra mo gid mortar inime. Ari mo kay kontra na itang mortar inime ta ka mortaron ta ka. Joms? Oo, kag may pila pa dito sila ka mga ginapang-exhibit babusab ang bayo pag ganito ni Colonel Macario Peralta to ba? Mga uniform ginapang tiod to kag abang sa una nga mga armas ang iba to mga pistola nga 38 kag ang iba to nga gina-appreciate man sa may area agod nga ti mangin nandumanan kag mangin simbolo man sa aton sining kalwayan diri sa may Panay Bombo-Champ. All right. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 kag most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Mas radio. Bombo. Salamat kid Bombo Jomar Villa sa imo siniiyang balita direktamente karon sa may patrol. So aton sini nga ginapasidunggan kag ginapadayaw ang mga World War II veterans nga kung sa dinti nagapakita sang ila sini nga kaisog agud dipinsahan
nga para hindi kita iya madali-dali isang kung sino man sini iya nga mga dumuluong nga basta-basta na lang iya nga luyag nga magsakop sa aton diri kag ipaidalom kita sa ila sini iya nga rimihin o rehimen. So muna ya kay isog nga mga Ilonggo. Sa aton sini nga mga kabumbo. Damo man sa mga kabumbo naton nga nagsululod sa serbisyo sa Police, Armed Forces of the Philippines, Air Force, Marine, Philippine Army, kag sang ini silang nag-retire, tila man sinigagin pakigbahin. May kilala ako ya Bumbumel, nga madumduman niya pa yang iya sining assignment sang chimpugid sang height sang Ampatuan Massacre. Ampatuan Massacre dito sa Maguindanao. Tinatapos lang to, nakasurvive siya. Inog-asay na tani ini siya sa bahin karon niya sang Mama Sapano o galing kay do nakatipalo to sa bla. Sus, naghubag ang iya nga nawala, iya nga siki. Naghubag, why siya ma-assign to? Sa aton sini nga mga kabumbo. Swerte kin man guro sang tawo. Sanggin pang mangkot ko siya, siling ko, Sir, anong mga eksperyensya mo abisang samtang yara ka pa sa serbisyo? Kabalo kanoy, nag-early retire lang ko. Sinya, kutob sa mga hangkilan to yang mga nagkalain-lain to, mga busayap, mga musini, kung saan sino pa to mga pinanglawag niya yang mga terorista. Sinya monitor ko to tanan, kag na penetrate ko to sila tanan. Siling ko sa intel ka sarge na assign now, sinya huo. Siling ko ay pila ka ka kalawig sa serbisyo? Sinya 22 anyos, nag-early retirement lang ko. Okay, assign to tali sa Mama Sapano to. Sus, ano man to yung pagpuli ko sa balay, nahulog ko sa kahon, sus, nagbanog ang wala kong TL. Why madayon? Yung nag-early retirement na lang ko. Siling ko, pila gani sarge ka, pila gani ka tuig ang serbisyo? Sinya 22. Siling ko, ano kalawig ang training? Sinya 2 tuig. Ti siling kong 20 anyos siya, nag-ano ka, Sarge? Niya ti nago 22 years in service, 2 ka tuig training, 20 anyos nga panago. Intel mo! Ala mo di balls lawas ito karon, di blabong buumel. Sa aton sinima ka mong. Anyway, joke lang naman kapayuhom sa inyo. Okay. Ari na karon sa aton sininga pagpangalagad. Maging kaupo na naman naton si Attorney Noel Palomado aton siniyang Bombo Abogado. Now, we would like to clarify things kag luyang naton masanagan sa aspeto legal sa mga palamangkutanon karon natuhoy sa sining sa kay Congressman Arnie Teves. Previously, sa pagpakigangot naton sa kay Attorney Palomado, nangin klaro man ato banwa nga mientras tanto wala sang formal complaint kag wala sang warrant of arrest, butsilingon nga ti hindi iya mapuwersa nga mapapauli diri si Congressman Teves. But technically, nag-expire ang iya sini nga leave of absence. Kag sang damlag lang, nagpangayo siya sang 2 months nga extension sa iya sini nga leave of absence. May mga nagagwa man sini nga information nga wala na sa Estados Unidos kundi iyara siya sa Cambodia. Kag ang latest diri banwa sandig iya sa Department of Justice. Hambal ni DOJ Secretary Boying Rimulya, siling niya makabig na ning indication, no? Ang flight is an indication of guilt sa aton sino magkabumbo. Abi mga kita sang adugang sini nga mga legal opinion diri with our Bombo Abogado
Attorney Noel Palomado. Sir, good afternoon sa liwat. Welcome sa Bumbuaray sa Udto. May ayad nga hapon, Bombo Champ, may edad nga hapon sa tanang nga nagapamati, nagabantay sa atong programa diri sa Bumbuaray. Alright. Now, may ara kita sa adage sa Attorney Palomado nga flight indicates guilt. Now, nag-expire na ang leave of absence. Nagpangayo pagid sang 2 months extension para iya nga palawigon ang leave of absence pero dugin turn down man adto sang House of Representatives. Anong implikasyon sini karon sa estado ni Congressman Arnie Teves legally, Attorney Palomado, sir? Yes, sa Bombo Champ, no? Sa criminal siling nato nagligad, no? Kung dumduman sa ato mga tagpalamati, Bombo Champ, nga ang kriminalya, ongoing pa ini, no? Ongoing pa ini kay complaint pa lang ang na-file, no? May reklamo palaging pasaka sa iya. I think that was the first complaint in 2019 against a board member. Siguro ang second complaint niya ining party sa illegal possession of firearm and explosive, Bombo Champ. I would believe, Bombo Champ, napasakaan man ni siya upod sang anom ato nga nadakpan. And the third case against him sa criminal aspeto, Bombo Champ, ini siguro, no? Kung madalahig kag madala di siya sa kaso against governor, pagpatay kay Governor Digamo, no? Ining tatlo ka kriminal. As regards the administrative aspect, no, sang kaso, Bombo Champ, ini naton hoy sang iyang administratibo nga bagay, no, bilang isa ka representante, no, sang 3rd District of Negros Oriental. So ano bala matabo ang iya posisyon dira nga elective position kung sa diin siya na eleher sang 2022. I think he was re-elected, no. So ano bala pwede na siya mapahalin, no, ma-dismiss, ma-expel, ma-suspend from being a representative of the 3rd District, no. May mga proseso kita da, Bombo Champ, no. Ang aton dira may house rules dira, no, on how to administratively discipline a member of the house, no. Sang nag-file siya sang additional leave of absence when it expired on March 9, 2023, Bombo Champ. I think he asked for 2 months, additional 2 months, no, from March 9 pag-expire sang to. Depende ina, Bombo Champ, sa liderato sang House of Representatives, headed by the Speaker now, Speaker Martin Romualdez, no, kung pa-approve inang 2 ka bulan niya nga leave of absence, no. Kung hindi, Bombo Champ, it would again depend on the leadership of the House on what action they would take against Congressman Teves if indeed, no, ging pareho sinaabi, ging deny ang iyang application for leave of 2 months, no, nga ginahambalan siya nga magbalik na siya sa iya trabaho, kag hindi siya, Bombo Champ, magbalik gid abi, no, magpakatig-aabi si Congressman Teves on the ground, on the reason nga may security, no, nga sa iya kabuhi o kung sa pamilya ya, that's why hindi siya magpuli anay. Then it depends Bombo Champ sa committee, no. Siling naton, Bombo Champ, ay ang may disciplinary authority sa isa ka membro sang Kongreso, sang House of Representatives, sa isa ka congressman, Bombo Champ. Amo ni ang may disciplining committee dira sila sa House of Representatives. I would say siguro may pila na ka members sa isa ka committee, ginahir ina, Bombo Champ, may mga certain grounds wherein which you can be discipline ikaw, no. So one of the maybe the grounds, Bombo Champ, ang nabalaan naton is disorderly behavior. Pareho na sa isa ka session, isa ka hearing, sa isa ka House Representative, magbinastos ikaw magsiningitan ikaw. That can be a ground for disciplinary action, Bombo Champ. Isa pa gid ang natawag nato ng absence without leave, no? When he filed this leave of absence, it was not approved. It is a leave of absence, unapproved leave of absence. That can also be a ground, Bombo Champ, no? Kung wala biging aprubahan sang committee ba o kung sang House leadership headed by Speaker Martin Romualdez ang iya application for leave. Then isa ina kabalido nga basihan, Bombo Champ, nga ground
nga pwede siya ma-filean sang disciplinary action. Ano bala ang pwede nga ihataw sa iya in a disciplinary action sa iya, Bombocham? Depende sa gravity sang iya sala, no? It's either pwede siya ma-reprimand, ma-suspend for 6 months, suspend for 1 year. Ang pinakabugat siguro, Bombocham, kung medyo mabugat ang iya sala, expulsion, no? I-expel siya as member of the House of Representatives. Galing, Bombocham, ara ina sa Constitution naton, before you expel a member, although may recommendatory ang isa ka committee, Bombocham, ina subject into concurrence, no? Sang 2/3 vote some all members of the House of Representatives. Butang tabi, Bombocham, wala siya nagpuli, no? Naghambal abi ang naggimpailan siya sang committee, sang complaint, administrative complaint against sa iya nga absence without approved leave of without approved leave of absence, Bombocham. Kagipasaka ini sa komitiba. Nag-recommend abi ang komitiba nga ang iya nga offense being awol, ang iya nga penalty is expulsion, no? Expel siya. That is the recommendation of the committee. That would be subjected still, Bombocham, sa plenary, no? For a vote of 2/3 of all members of the House of Representatives. That would be the time that he will be expelled, no? As member of the House of Representatives, Bombocham. Okay. Now, in terms naman iya sang mabulos iya sa pwesto, is it early bala nga maistoryahan ini, attorney? Ang mabulos sa pwesto niya, Bombocham, elective position siya, no? Pag may bakante ang isa ka distrito, no? Isa ka distrito sang house abi, no? That would be subjected to an election, no? That what happened sa lugar ni Boying Remulla. Remember, pagdaog niya, Bombocham, he was automatically appointed as the secretary of DOJ secretary. So I think last month there was a special election conducted for that district para may representante sila sa Kongreso. In this case kay Congressman Tevez, kung bala after proceedings, siling naton due process pa ni Japon, Bombocham, no? Yes. Kag i-expel siya sang 2/3 vote of all the members, Bombocham, kag ma-expel siya, mabakante ang iya position as congressman of the 3rd district, then maga-conduct sang another special election to fill up the vacancy of the house sa iya nga distrito, Bombocham. Okay. Now, sa bahin sang mga kongresista bilang parliamentary immunity, kung magpauli abi si Congressman Tevez, granting for the sake of discussion nga may mga complaint na, pwede ba siya ma-aresto gilayon, Attorney Palomado, sir? If that would happen, Bombocham, kung pagpuli yabi kag may may warrant of arrest siya, no, pending o standing warrant of arrest siya, then sa airport pa lang siguro, Bombocham, pusasa ni siya, diretso na siya sa prisuhan, no, to kag hearing ang iyang criminal charges against him. But as of now, so far, Bombocham, sa aton nga paglantaw, pagbantay sini nga nagakalatabo sa iya kag sa Negros Oriental, Bombocham, daw wala pa, no, sang warrant of arrest nga issue. Ang problema dira, Bombocham, paano bala ma-take jurisdiction sa person niya, no? Kay siling naton, why di siya mo, no? Wala yung mabaton ng subpoena, no? Yes. Ang sa amon siya, summons, kung di mo mabaton ng summons, there are proper service of summon to be valid kay para magdalagan ang tiyempo. Yes. In his absence, bala, Bombocham, madalagan ang preliminary investigation. Kaya so far, wala siya na-receive sa iya personally, no? Ang iya nga reklamo, paano niya sabton, kaya tuto siya sa Amerika, no? Is mere nabatian niya sa radyo without having an official copy of the complaint, no? And the evidences against him would run the prescription sang iya kaso sa preliminary investigation. Kag eventually, bisan wala siya bikabaton, wala siya kasabat, Bombocham, pwede siya mahulugan sang resolution
with the probable cause and warrant of arrest. Amo na pamangkot mo champ, no? So far, wala pa siya kabaton officially, no? Kung nagtupa man to sa balay niya, everyone knows nga wala diri siya, no? So how can you acquire jurisdiction over his person, no? May ara dira rules kita Bombo Champ on the service of summons, service of subpoena. Pwede bala ang ang tawag naton nga lain nga pag-serve, pwede ma-serve sa electronically, through internet, email sa iya, whatever, no? So ibaga challenge siya pa ina Bombo Champ, just in case, no, the Department of Justice, the prosecutor's office would go on, no, would proceed with the preliminary investigation without Congressman Tebes having officially, personally received a copy of the complaint, no, sang reklamo kag tanan nga ebidensya against sa iya. Subong wala pa siya Bombo Champ. It's a mere na nabatian niya lang sa social media, sa Facebook, whatever, sa radio, whatever. Ang reklamo sa iya, but officially wala pa siya kopya, no? Kung may kopya man Bombo Champ ato sa balay nila, no? Basig intago sang tiayon niya o kon sang iya nga timbang o kon bata niya. But as far as Congressman Tevez is concerned, I don't think he is officially, no, pwede kadalagan ang preliminary investigation which would result later, no, sang issuance of the warrant of arrest Bombo Champ. All right. Now, hindi na ni magkabulig ang parliamentary immunity kay Congressman Tevez, Attorney Palomado. I don't think so, Bombo Champ, no? Kaya ang may kwan man lang so far ang presidente man lang, no? Ang pwede may immunity from suit, but even senators, no? Even senators, remember Senator De Lima when at the time when a warrant of arrest was served, ato gid siya sa kwan, ato siya sa Senado, sa Senate. Sa Senate, she was performing her legislative duty at that time. And even Senator Trillanes at that time, dogin dakop pa na siya. I don't know with the three, si Senator Enriles, Senator Revilla, Senator Jingo Estrada. Pero at this time, even senators, no, I doubt if there being senators or congressman are immune, no, nga hindi sila pagdakpon if there is a valid, no, warrant of arrest, no, issued against them. Okay. So, all in all karon, administratively and criminally, tama ni ka lawig sining plastaranay pa paghikot sa bahin karon sang administrative iya nga mga kaso or anuman nga mga ihampak nila posible batok sa kay Congressman Tevez kag criminally kung anong mga liability yaman sinid, but ang luyag na lang mapasigurado sina diri attorney nga kung hindi man or non-cooperative, apisar nga non-cooperative si Congressman Tevez, mahatagan ayhan sang nagakigo siniyang hustisya ang mga nagkalamatay. Ang nanamin ko, maserbihan siya sa warrant of arrest, sarang bala ini siya madakpan kung ara ng warrant of arrest. Yes, siling naton Bombo Champ, there's a procedure to that, no? And also, Congressman Tevez is entitled to due process, no? Siling naton may mga proseso kita ginasunod under the rules of court naton, under the DOJ rules of procedure and manual, no? So initanan Bombo Champ, may mga proseso ina kag ari ini salayin naton Bombo Champ. Kung ano kadugay kag ini nga proseso, but we need to undergo this procedure before first this justice would be served against those nakalamatay, and of course justisya man para kay Congressman Tevez, just in case siling naton is to be presumed innocent unless proven guilty. That is a basic right of the accused, kung akusado na siya subong under our Bill of Rights of the Constitution. So ari inatanan Bombo Champ, and we are a rule of law. We need to follow certain procedures under the rules of court Bombo Champ. So siling naton wala sang inusisya as so far kay ti base man nga ginaprejudge sa si Congressman Tevez, no, kay kung hindi man siya abi, no, so kaluluoy man siya, this would be also injustice against him, just in case, because we
no one knows so far, no? Only God knows, no? Siyempre, there should be two kinds of the coin, sin o gidman bala. And wala sa nakabalo. That's why we have a rules of procedure to be follow, the rules of evidence, Bombocham, anong ebidensya. And this has gone through tested through time, kag epektibo ini Bombocham, no? Not only in our country, but in the court of justice of the whole world, no? So, pagkasundo naton ini Bombocham, no? This is our legal system, this is our legal procedures and laws nga pagkasundo naton, Bombocham. Aha. Alright. Now, last na lang, attorney, kay bisan ang legal counsel ni Congressman Teves, si Attorney Topacio, makapilaman siya kabes nga nagpahayag nga nakulbaan si Congressman Teves sa iya kabuhi, sa kabuhi isang iya sining pamilya, sang ginsulod to ang balay, ginplantidan, bisan mga babayi, pinang dakop, so niya ti kunara to kulong iya kliyente base pang tiruhon to kay ang information nga ginsalaka ito ang isa ka balay kay ara kuno tong tanan nga armas ti pano kuno ara tong tanan nga armas kay puro babayi ito ang nagatiner. Do mga kasubong sina anong plastada naman si Congressman Teves na hadlok sa otoridad sa pungsod Pilipinas. Is he worried nga base kon sa mga tinaga sang abogado, plantidan siya kung nag-exister gin man ang mga kasubong sina iya nga mga pagkabutang or hitabo, Attorney Palomado? That could also be true, Umucham, no? Pwede man ina, no? Ay matakabalo. Galing so far ang public opinion naton more of, no? Do ginapre-judge sa si Congressman Teves. Siguro, ang tanawon naton more than 80% or 70% already prejudged him, no? But that statement, that allegation of the Attorney Topacio may also be true. There's still a big percentage, 30 or 40%, that could be true, Bombocham, no? As of now, siling naton na wala pagidman, no? Not unless there are very concrete, no, evidence that can be presented. Indeed, no? Si Congressman Teves is involved, siya gidman nagpapatay sa kay Governor Digamo. As of now, wala pa man. Atong gani hambal natong Bombocham, atong extrajudicial confession, wala pa man gani man magwa, no? May ambush interview nagligad pero atong kopya sangto. And even if Bombocham, no, may extrajudicial confession sang duwa nga to, that is not evidence per se as of now, no? Wala pa to, aligasyon pa lang to sang duwa. That cannot be considered as evidence as of now. That should be tested in court. That should be tested in a full trial nga mapungko atong duwa Bombocham na itudlo nila si Congressman Teves, yambal nila dito, isay-isay nila pat-pat detalye kung ano, paano sila mahambal nga ginsugo, no? Kag si Congressman Teves ang mastermind sining pagpatay, no? So it will undergo the rigors of cross-examination by lawyers of Congressman Teves before kag mamati ang isa ka west sa Regional Trial Court kumbala atong duwa nga to Bombocham nagasugid sang matuod under the rules of evidence, under the rules of court. Makita ang panaysayon sang duwa sa demeanor nila on how they would state there sa korte. Kay kung base imo-imo man to, no? Subong nagalumpat na kita, no? Nga si Congressman Teves, but siling naton ibalik naton sa legal nga pamaagi, sa rules of procedure naton, maagi pa ina Bombocham sa korte, mapungko pa na siya, i-cross-examine sa abogado ni o kung si Attorney Topacio, kag antes mapatihan bala based sa panugdaon niya, based sa paglantaw sang aton west, kumbala atong duwa nagasugid sa matuod or ta. Kadamo Bombocham, no? Nagakalatabo na, no, sa korte. Abita muna to, no? Like for example, lately sa mga drug cases naton, tumbalay man halos sanan Bombocham, no? Kaya kadamo man sa mga affidavit of witnesses of the pusher buyer of the siling anaton abi mga arresting police officers nga di na priso maning mga ginbaybas operation nila. Yes. But when it goes to court, it goes to a full-blown cross-examination, gaguluwa Bombocham. That is the beauty of the ang aton sang rules of evidence naton nga ini magaagi anay para pamatud-an Bombocham kung ina bala
insakto or hindi. Alright. On this note, Attorney Noel Palomado, sir, thank you so much for your time. Kag pila sa mga ginhatag nimo nga enlightenment diri sa aton mga pagpangalagan man karon natuhoy sa kay Congressman Arnie Teves. Mayong hapon and once again, thank you so much, Attorney Palomado, sir. Madamo ang salamat po mo, Cham, kag may dahil diwat nga hapon sa tanan. Pero wabit si Attorney Noel Palomado aton sini nga Bombo Abogado. So malawig kag marikot nga gira mundial ining atubangon karon ni Congressman Arnie Teves. Kung may criminal liability siya, nagakadapat mag-agigid sa proseso. Kung may administrative liability man ini siya, maglabot sa punto nga ideklarar ini siya abing pahalinon. No? Sang House of Representatives, di mag-aagi man ini karon sa nagakaigo siniya nga proseso. No? Sa aton sini nga mga kabombo. With due respect and in fairness sa kay Congressman Arnie Teves, diya mo ning ginambal bala ni Attorney Noel Palomado nga posible insakto man si Attorney Topacio nga hindi siya magpuli kay nakulbaan siya bangod nga gin prejudge na ini siya mo. Nag-init pagid ang or nag-indakal kag nag-alalawas pagid ang emosyon sang mga pumuluyo, hilabi pa sa mga supporters ni Governor Digamo sang naglaptad tong ambush interview sa duwa ka mga suspitsado turned witnesses na sa karon kag nakahambal nga si Congressman Teves nagsugo sa mon. Tapos kesyo nga why sila kabalo kung sinong target, pero ang nabalaan lang nila nga dako nga tawo, durugista, so on and so forth. Kagi kamo tanan assign sa elite force ng Philippine Army. Pwede bala ina nga why kamo iya sang background sang inyo sining target? Maybe may point si Congressman Teves paghambal iya nga may mga tao sa likod sining nga masakay. Agod iya nga pagwao nila nga baho ako kag later on sila ang mangin mahumot. But at the end of the day, sa nasiling nagani naton sa aton sini makabombo, kung inosente gid man abi si Congressman Teves, nagakadapat iya nga atubangon niya na kagpulian niya na diri ining mga complaint nga gin-file batok sa iya. Hindi lamang iya kay ginaangot siya sa Governor Digamo case or Pamplona massacre, kundi atong una nga kaso nga gin-file sa iya sa Marso 7 nga multiple murder. Kag iban pa nga mga kaso sinibanwa. Kay the more nga nagapuro palagyo, nagapulo panago, the more nga baskog ang pagpangduwa-duwa sa mga kabombuta nga, tikita mo, hindi siya magpuli, adlok sa mo kay laban-laban siya, doon mo sila mga senaryo, bla. Sa aton sila mga kabombo. Didako ini karon nga pagpangangkat sa bahin sa liderato iya sang House of Representatives. Kung anong treatment sininiya sa kay Congressman Arnie Teves. Kay si Congressman Arnie Teves, hindi ko lang gid ma-specify but somehow may interrelation or bylaw or whatsoever sa kay Vice President Sara Duterte. Kag si Vice President Sara Duterte, sa aton sini nga mga kabombo, kag si Speaker Martin Romualdez, isa lang iya ka partido, ara sila sa lakas.
Ti siguro may mga kabalo ka naman sa nga hulag sa nga mga politiko in terms iya of favor kag padanluganay. Para bisan pa paano ti may ara man sila sa nga kay gayunan nga makaplastar agod na tubangon ang ila siniiyan nga mga akusasyon or mga akusasyon batok sa ila. We will wait and see. Pero nga aton lang sinadribanwa nga dapat mangin patas. Mangin patas man para nga ti mahatagan sang hustisya ang mga nagkalamatay atong board member kag ang iban nga biktima kag si Governor Digamo subong man ang 8 ka iban pa. Kag kung hindi gin man abi iya si Congressman Teves, at the same time siya matagan man mismo sang hustisya. Sa aton sini nga mga kabombo. 5 minutos na nakaligad sa takna sini nga lasdos. Langalang na ginaton sini nga tiyempo diri sa aton sini nga pagapangalagad. Iban nga mga balita kag impormasyon ninyo bantayan sa iban sini Manus and Public Affairs Programs ang Bombo Radyo Iloilo. Standby na ka sa kahapon lamang program ko po naman sa kay Tita Regine. Si Bombo Chama Blanco Hover gabilin sa imo sang manenay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Basta Radio, Bumbo. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities from March 12 to 18, 2023. March 18 is the Liberation of Panay, adlaw nga makasaysayan kag may dako nga sentimental significance para sa mga Ilonggos. Sa sining espesyal nga adlaw, you are invited to spend your Saturday night sa Plazuela de Iloilo and be entertained by the Philippine Army Band sa 2 ka oras nga musical show sa Concert at the Plaza, magasugod alas 6 sa gabi sa Marso 18. Sa among nga musical event, napulo ka mga Plazuela de Iloilo mags ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Marso 19, Domingo, ginaagdang tanan nga magtambong sa selebrasyon sang regular Sunday Mass sa La Tolda alas 11 sang aga. Sa tion sang Eucharistic celebration, magpangamuyo kita sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod nga atubangon ang tanan nga mga man-made kag natural calamities sa tuig 2023. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss.
Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma, kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan ang maghimo sang short trips kag pagkamaayo nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming nga naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Suno sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang demensya. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Lolo, lola, nanay kag tatay, naka-eksperyensya ka bala nga may nagtawag sa imo cellphone o kon telepono kag nagapakilala nga anak o kon apo nimo? Nagadali kag nagapangayo kwarta kay kuno na involved sa disgrasya sa dalanon, ara sa ospital, ukon ara sa luwas sang pungsod, nakasala kag mapreso kun hindi makapiyansa. Kalabanan, nagaabiso ini sila nga hindi gid manugid bisan kay sino ukon sa mga miyembro sang inyo pamilya kay basi maakigan sila. Nagapanugyan man nga ipadala gilayon ang kwarta paagi sa mga money transfer companies. Hindi magpakulba, hindi magpainto, likawi ang ini nga sahi isang scam. Kung makabaton sang tawag o kun email sa nagapakilala nga miyembro sang pamilya nga nagapangayo bulig, hibalua kag kilalahagid anay antis magpadala sang kwarta. Pamangkuta ang sapiak nga linya sang mga pamangkot nga nahibaluan sang inyo pamilya ang sabat. Halimbawa, ano ang ngalan sang iya hinuptanan nga sapat, san-o ang birthday sang iya iloy, kag iban pa. I-contact direkta ang nagapakilala nga himata, kag kung hindi malabot, i-contact ang abyan o kung iban pa nga malapit nga himata sang nagapakilala nga paryente. Hindi gid magpadala sang kwarta kung hindi mo sigurado nga matumod nga himata kag nagakinahanglan gid man sang kwarta ang ina nga tawo. Ini nga pahanumdom nagikan sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang bulan sang Marso tubtub Mayo tion sang bakasyon kag mga kapiestahan sa pungsod. Agud makalikaw sa food poisoning o kon paglain sang tiyan. Sundo nang ini nga mga pahanumdom.
sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung masakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Ang mga nabilin nga pagkaon ang dapat ibutang sa refrigerator kag initon anay antes kaunon. Likawan ang pag-inom sang tubig, kag iban pa nga mga ilimnon kung hindi sigurado sa kalidad sang tubig nga gingamit pagtimpla sini. Kung duda sa katinlo sang tubig, pabukali ini sa sulod sang 2 ka minuto. Hugasi o kon paniti ang mga prutas antes ini kaunon. Manghugas ang kamot antes kag pagkatapos magkaon. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Ini nga pahanumdom nagikan sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw ang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayellow ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo, nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw. Beautiful Saturday afternoon sa inyo mga kabombo. This is Tita Regine welcoming you sa kahapon lamang program. Oras naton, 16 minutos na makalipas ang 2:00 sa hapon. Diin ka mo malagaw sa sininga Saturday. Ano ang inyo nga mangin activities? Sino inyo upod? I'm sure damo-damo na ang mga ginapang plano ninyo din no? It's a beautiful weekend plus holiday diri sa probinsya, sa siyudad sang Iloilo plus dira sa may Guimaras.
I'm sure maraming ganap kag sa inyong paglagaw-lagaw, sa inyong pag-muni-muni, probably. Basi kung may ara ka mo dira nga very beautiful nga ma-share diri sa aton when you come back, when you return diri sa syudad or kundi man kamo no naghalin and then din kamo makakalalad basi may ara dira nga nami nga pwede gid nga ma-share diri sa KLP sulat dayon and then i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man nga ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. This afternoon, we are set to interview ang atong winner si Shay sang Iloilo and after sang atong katapos ang atong pag-interview sa kay Shay, syempre ang ato nga announcement sa ato naman bago nga winner sa sininga semana. I am sure kalamanan sa aton, if not all, nakaagigid nga na fall in love. Very intense, mahaba naton, and sad to say, nangin heartbroken. Doon mo gid na, no, ang aton nga pag-istoryahan sa aton nga pag-interview sa aton diri nga winner nga si Shay, who is now ready, and in just a little while, may kaupod na naton siya. So, plastar na kita tanan, mga kabombol. Again, this is Tita Regine. Welcome sa Saturday edition sa sininga palatuntunan kahapon lamang. Ari ako nga welcome nga song para sa inyo tanan. This is from Vanessa Gonzalez, nagikan sa Bombo Music Festival, Umiibig Sa'yo. Good afternoon. Ikaw ay nais kong makita. Ikaw ay nais makasama. Sa'yo ang puso'y liligaya. Sa'yo ang buhay ko'y sumasaya. Sa tuwing maalala ang ating pagsasama, ang puso ko'y umaawit sa'yo, sinta. At sa bawat sandali na ika'y hinihintay, dalangin ko'y makapiling ka, aking mahal. Puso ko'y sumasamo, damdamin ko'y umibig na sa'yo.
akong happy ending, no? But what if not? Hay, ang sakit ma-broken hearted. Anyway, good afternoon again mga kabombo. This is all about love, no? Sa Johnny, kag nami ini nga pag-istoryahan. Ara na sa aton nga linya. Si Miss Shay. Good afternoon gid sa imo, Shay. Sang Iloilo. Welcome sa kahapon lamang program. Good afternoon, Tita Reg. Can you hear me well? Yes, ma'am. Can you also hear me well? Yes. Kumusta ikaw, madam nga na in love? Okay na ko, Tita. Okay, gid. Good, good. Sure. Sige, istoryahan ta ni bala ang nag-break sa imong heart. Sino ini? Sino na siya, Tita? Ha? Kilala ko na. Siling ko gid daw akon pamangkot. Akon sabat? Ano man? Dugulpi ako nagka-selected amnesia. Ganon. How are we going to call him? Si V na lang. Sige. Pila imo edad sang nag-abot sa life mo si B? 20-something. Okay. Paano nga nahulog ang imo nga buot sa iya? Kaya ano siya, Tita? Do pang hobby material. Really? Mabuot, sweet, expressive. Hmm. Kag basta do pang ideal husband siya. Ay, wow. So, very young ka pa, sang una ka mo nga nag-meet, and then doon nag-reconnect lang ka mo, you said, sa iyong mga story? Mm-hmm. Yeah. Correct. So, that means nga, sang daw nagkamabutihan, medyo mature na, and LDR, ang inyong setup? Oo, Tita. Anong naging dalagan sa inyong relationship? Bali, ang amon relationship do ano siya, undefined. Wala commitment. Walang label? Oo. But Basta- can you feel that he loves you, and can you say that you also loved him? Of course, Tita, we love each other. Or shall I say we loved? Past. Okay. Aware ka mo that you love each other? Oo. I see. Pero wala lang gid yung label. Kaya nga mo na nasubong. Wala na lang, do ka uso na gini isang wala na lang label. Do pares bala kay Marites. Bala no? Naggulpiling yung nag-uso si Marites. So that means ano, MU? Malabong usapan? Malanding ugnayan. Malanding ugnayan. Sige. Hindi So, seriously, bale, so nag-reconnect na kamo, ato na siya sa abroad. Ikaw, ari diri. Correct? Mm-hmm. Paano ka mo nga naglayo ay? Kaya dito siya go-work. Before. Okay. So, paano nga, samtang nga dito siya sa layo, paano nga nagapadayon ang inyong relationship? Through video call, Tita Chat. Amo na. So, bali doon nag-deepen ang inyong feelings para sa isa kag isa. Sang naglayo ay na kamo. Okay. Anong ginapanghimo niya sa imo para sa imo samtang nga ato siya sa abroad, nga doon na namian ka man? Nag-effort siya, Tita. Like, basta daw mo siya maging pang obra, hindi ko lang pag-isa-isahon. Gusto na mo tani nga mabatian kung ano na ang ginapangubra niya sa imo. Hindi pwede mambal. Like, nag-send siya flowers, ano na, example. Aha. Ka-limited sa mga answers. Hindi ko pwede masuplayan. Asta lang that, Tita. Ay, nako. Paano nagsulod ining si third party? Bali, ang third party nga naluyag na sa iya sa una, Tita. Pero siya, do wala pagtamod. Pero isang ulihe, siguro kay grabe mag-effort ang girl. Di, amo na nahulog, nadalaman siya. Okay. So, bale, before panganingin ka mo, daw, ari na ni si third party nga naga-effort para nga mag-win ang iya nga attention? Oo, kay bali mas nauna na sila nagkilalahay. I see. Let's talk about the dream ni Van nga gin-share niya sa imo, kag gin-suportahan mo man. Gusto niya magkadto sa lain nga Sa dream kungsod. country niya, Oo, oo. sa dream country. Paano mo siya gin-suportahan?
Amo to tita tanan nga ang iba niyang requirements ginbuligan ko siya process. As pa nga nag-okay na, natigayon. So nakakadugidot siya sa dream country niya. Sa Alright. una. Sa una. And then, nakapauli siya diri sa Pilipinas? Oo. So, sa nagkita ay ka mo, what happened? We talked. And then? Amo na. Okay man kami tita, dito na muna pamatudan nga we like and love each other. Amo na. Pero wala gyapon commitment. Kaya hindi gid ako mag-commit. Sino hindi mag-commit? Ikaw. Mhm. Siya, Siya, gusto niya butangan na sang label, gusto niya bala maging kami na. aha. Pero kay kadamo sang ano tita, sang conflict. Komplikado ang sitwasyon. So, bisan Ah, gusto ko man tani, pero it can't. Hindi pwede. so, bali, let's put it straight. Siya gusto niya nang mangin ka mo na gid. Ikaw ang hindi luyag nga mangin ka mo, but you show love to each other. Paano naman? Mula na iya ino. Siguro asa lang guro sa love. Sa iba nga aspect do, hindi na pwede. So, how do you treat each other? We treated each other like lovers, tita. Oh. Ikaw, you feel like ikaw ang girlfriend? Ano na, feeling lang na? Or Feeling samtang girlfriend. ari siya, ubtanay ka mo, girlfriend niya ka, and then siya naman, samtang ari di siya, boyfriend mo siya, doon mo na? Ay, ala, kabudlay hangpon, no? Ano man? Doon di ko konsindi. Muna Abo na ganito do, undefined relationship. Are you happy with that relationship? That kind of relationship? Do ikaw ang luyag, no? Nga undefined lang, wala lang label. Siya gusto niya na yung may label, may commitment. Ha? Oo, tita, as nga naglabot sa point na we decided to end everything. Wala pa kuya ka, tapos pamangkot, partisan ka mo pa. May istorya ka na yan sang end na yan. Istorya kami ba, ano to tani ang mga plano ni Van para sa inyo nga duha? Ang sa future, tita, nga kung maging kami na, basta damo siya plans nga, we will be together sa ulihi. Gusto niya ko asawahon. Amo na. What's wrong Pero with that? galing kay may mga aspect bala sa amo nga relasyon nga wala kami giintindihanay. I see. Do ka dalom gid ka tama, nga do ka budlay i-resolve? Ka very secretive sang aton dining nga bisita, no? Ano ni man? Paano tani maplastar sa inyo sang maayo man? Dali lang. So, even if you love each other and even if nag-offer si V nga mangin seryoso na ang inyong relationship, level up na ang inyong relationship, may ladle na, yet turn down mo siya even if you love him? Oo, tita. Kay kumaga daw, ginpili ko kung ano ang mas nagakadapat kag ang mas insakto. So, it is wrong to love him and to get into a serious relationship with him sang amo to nga time para sa imo? Right love at the wrong time. Waya, no? Hindi man siya siguro wrong, no? Kundi nga untimely lang. Untimely lang. Oo. Okay. So, bali, ang plano mo, kag ang plano ni V, daw, hindi magkatugma. Lain ang iyaya, imuya daw, is it something like you still want to focus in your career? You still want to help your family? That's why hindi ka luyag, no? Nga mangin seryoso ang relationship. Pero di ba, LDR man? Oo, tita. Basta hindi lang ako gusto sa commitment. Kag daw wala ako plano, abi maman na. Too young to say, pero That time? oo, that time. Pero hindi man niya nga siling nga si V lang ang imo nga nangin ka relasyon, no? May mga ara, pero not that deep ang imo nga ginbatsyag. Unlike sa kay V. Tingagin turn down mo siya gani, how?
Kaya mo to kaina tita sa na-mention ko, nakakomplikado sa amon sitwasyon. Like too complicated, Oo. parang mapangitaan solusyon, hindi pwedeng you meet halfway, hindi pwedeng mag-compromise. Wala tita do, hindi na siya hindi na gid maagapan. I see. So sa nagbalik si V sa abroad, ano ang naging status ng inyong relationship? Medyo nag-ano na tita. Dogin pasikto niya ko sa sang nagbalik na to siya kung anugin man ang plan ko. But I said nga hindi ko. Mhm. Is that really what you want? Or kinahanglan mo lang nga himuon ina even if lain man ang ginasinggit sang imo nga tagipusoon dalom na. Wow, kadalom ba? Ayaw mo maging deep ang usapan, ako na lang ang mag-go deep. mas may dalom pag ida. Sabat na dali, ada sabat na. As in to ka familiar naging kami no. Well, anyway. So Bali, anong tita, answer? Actually, kung ang heart ko lang ang pamangkuton, syempre gusto ko gid ya eh. Mhm. Pero kay tungod inabala nga gusto mo pero hindi pwede. So, Dako gid ang i-compromise mo how. oo tita. Just to love him and just to get into a relationship with him. Oo, kumbaga kaya ko i-sakripisyo nga mo nga relasyon para I sa see. reason. So that means ikaw ang una nga nag-break sang heart ni V. Oo. So after months of sang nagbalik na siya, is it true you said do naghibi gito siya no? To nang sakitan gid siya gin turn down mi siya because all along he was expecting nga ma-okay na kamo kay ti daw ginapabatsyag mo man nga love mo siya ginapabatsyag man sa imo nga ti love yakin man kaya, and even to the point nga ti gambal siya gani gusto yan na ka nga pangasawahon. Pero hindi ka pa ready. Hindi ka gid ready. Oo, tita, hindi. Ay, amo to nasakitan siya pero ginbaton niya to tita. Oo. So, ano, sang pagbalik niya, does that mean nga wala naman ka mo? Doon mo to? Kay wala man naging kami. Oo, wala gid. Galibog ulo ko Padayon Oo, doon naglabo. Kalabo Doon wala na ang MU. Oo, wala I na. see. Okay. But sa amo to nga punto, nasakitan gid siya. Mhm. Pero after months of not hearing from each other, nagpabatsyag liwat si B sa imo, no? Kag may balita siya sa imo. Ano ina? Oo, ang mga updates niya about sa new yung nga girl. Ano ko no? Tanan nga plans, generalize ko lang ni tita ha. Hindi pwede ma-specify, hindi pwede ma-detalye. Ano man? Bali, oo, gin-update ako about sa new niya, engaged na sila, amo na. Atong girl nga si third party daw muna. Mhm. Okay. Ano ko no? Engaged na sila? Oo, dayon may mga plans na siya para sa ilang aduwa sa future. Muna manugpakasal na sila tita. Okay. Paano mo inigin baton? Anong imo nga nangin balatyagon? Siyempre at first, masakit. Actually, tita, that time, that moment, di ba, damo siya messages. Damo siya maging panghambal. Sa amo to nga mga tinion, pwede man ko gani nga, I could have just ignored his messages. I could have been silent. I could have chosen not to mind his chat. Pero gin-entertain ko siya, tita. Why? Kay, kumbaga that time, although nga damo ako options, di ba nga, pwede ko man baliwala o na lang, balon nga, so what, I don't care. Pero I chose to savor the pain. Savor the pain. Ano sa borsang pain? Joke lang Okay. Dugin na pasakitan mo yung imo ko galingon. Oo, yung torture ko self. Though I let my anger and disappointment out. Kumbaga, I really poured out what I felt.
para ipagwa balatanan, para isa na lang kagtingob. Aha. So, which means nga, do may regret ka man, sangin let go mo siya. May gamay nga regret, pero syempre I will never allow myself nga mangin dira na lang sa amo na nga emotional state nga amo na nga naginulsolo kay amo na nasakitan ko. Syempre ginamat-amat ko na baton. Mhm. So that means if before gin-turn down mo siya, kay you said hindi ka pa ready, you were serious that time no, so gin-turn down mo na siya. But this time nga nagbalita siya sa imo nga amo na sila na to sang girl nga naluyag-luyag gid sa imo, do nagpakatotoo ikaw because you realized nga after all love mo pagali siya and hindi ka man duyag nga mangin sila sang girl nga ato. At first, tita, oo, sina-mention ko na, di ba, I tried to win him back. Pero, it was too late. Like, hindi na pwede. So, siya mismo ang naghambal nga hindi na siya sa imo. Sakit ba? Oo. Ouch. Ouch. Okay. Pero that's the truth. Mhm. Do Hindi you na enough believe? ang Do you love. believe nga hindi inagid man ikaw love? Love niya pa ako, tita, pero hindi na gani enough ang love for him to stay sa kung ano ang may-ara kami dati. Mhm. So that means nga hindi na gid pwede nga pangitaan sa solusyon or you cannot meet halfway. That's why even if you still love each other, himuon niya na lang ang iya nga gin decision to be with this another girl. Hindi man na yan unfair para sa girl nga ini na he still loves you and yet anong reason nga ang pilion niya to ang girl? Siguro, tita, kay di ba wala kami naka-communicate mga almost a month. Kag sa amo na nga time, syempre naga-spend time sila sang girl. Gina-entertain niya. Kag siguro na-divert na tanan sa girl. Ang attention, ang love. Kag dakadasi gani, tita, no? Siguro na fall out siya sa akon. Basta do amo na. Kay ano abi kay ti? Ikaw man ang una mo nga nang hindi sa iya. Kasayang no do hindi maintindihan no nga mo sina ang sahi isang setup. You love each other nga ang ti nga hindi pwede yaw. Gani. Sige lang Okay. Sang ginhabalan niya ikaw nga he is going to marry this girl. As in, doble nga sakit. Actually, no, you said, ang imo nga ginbatsyag. But, nagpakaisog ikaw. Ginpanindugan mo. So, paano ikaw nga naka-recover? Or can you say, as of this time, okay ka na, good ka na, naka-recover ka na? Oo, tita, kay dugay naman to. So, okay na ko. Siguro, syempre, ang first ko to nga reaction, basi, wala siya bala nag-expect nga mo to ang respond ko sa iya. Kaysa una, magawa muna siya kag kung magpangimon ko. Do, lain ang akon nga reaction bala, tita. Kaysa ginahando pa. Do curse. Do, ginabalan ko na siya nga, you will never be happy, you will be miserable, you cannot love anyone the way you love me. Kamawa mo ako Oh, na sa grabe una. ba? Kabad. Kabad. Pero nagsalero na bala sa iya, tita, mo to nga sang ulihin. Wala na ako nagkabuyat sa tinaga akong Hala, tuod ka? Ang Oo, curse kaya mo, nagsalergid sa iya? gahambal na siya din nga, please, amo na ibawion ang ipanghambal mo kay do mabatyagan niya. Pwede mo kami matagaan bisan gamay lang nga idea. Kay basi bala tong gabi para sa aton yung mga listeners, ano na ang mga issues na nga hindi pwede ma-resolve? Ang tita, conflict sa faith. Okay. Lain ang amon nga ginapatihan. Okay. And para sa imo, there is too big an issue para nga ikaw ang mag give in or ikaw ang
Adjust? Oo, tita, because I will never adjust. Gid. Sa sa una nga aspect. Siya siguro hindi man mag-back off. Mm-mm. I see. So that means, nag-intindihan na ka mo kung nga nga you decided to let go of each other. Daw mo sina. Oo. So, super big issue gigali para sa inyo ang subong sina. So that means nga if there's going to be a guy that's going to come along, dapat the same kamo sa level nga ina. Oo, tita. Ay, Bisan hindi man kami pareho religion, pero gaintindihan na bala. Ay, okay. So, Pero sa iya, abi kay lain. Kay kung mag-talk kami about sa amo nga topic, as in, nga grabe gid siya na argument. okay. And enough reason para nga indian mo siya. Kag siya man, hindi na siya magbaton sa imo. Mm-mm. I see. That's So- why we decided to let each other go. Okay. Do you have any regrets that you let go of him? Sa umpisa, yes. Mhm, Pero mhm. sa dalayon, though, okay na. Mhm. Can I say this? Sang beg or nag-plead ikaw sa iya nga magbalikay ka mo, are you ready then to ano gani Batuno na tanan. batuno na tanan? Oo. Actually, Even it if- was risky. Mhm. Aha. Even if hindi ka mo mag-intindihan na isa mo silang issue? Oo, tita. Actually, gin-try ko to bala kung mag-workout or Mm-mm. tanaw namon kung ano ang mangin plastada Mhm. sa next nga amo na kung pwede pa mabalik ang nagligad. Kag mag-umpisa. Mhm. Pero kay hindi na siya. So, hindi man siya mo. Okay. So that means it's either hindi man siya mag-compromise and at the same time, basi gid man na luyag na gid man siya. Nahulog na gid man ang iya nga buot sa babae nga ini. Siguro, tita. Base nahulog na siya. Aha. Pero, okay naman niya pa to hambal tanon. I-update. Gani no. Para ano, basi gusto niya pasakitan ikaw the way nga gid pasakitan mo siya sa una. Ano Times 10 man? kapasakit. Ano? Times 10 kapasakit. Gali, wala ko yan. Char. Fairness. So why lang siya kabalo no nga. Dako gali balos sa imo. So Lagi kumusta ang naman way ikaw ari-on. subong? Kumusta naman siya subong? Okay na siya, tita. Pero do kita mo na nga nag-let go ka na, pero kabalikid ka pa. Dumayo ka. Siya or ikaw? Siya. Ay, hindi ko yan magbalikid. Basta tapos na to yan. It's over. Aha. So naga-contact pa siya sa imo, message pa siya sa imo. After ya to let go sa akon, nagsinabad pa siya, pero ang malakuyawa. Tapos na wala na tayo istoryahan. So, It's over. kapot, tapos na gid. Why ka naga-communicate? Gin-block mo na siya? Oo. I Ginblock ko siya sa tanan nga account nga pwede siya makakommunicate. Ay. Kumusta naman ikaw subong? Kag ano ang status ng imo nga heart? Okay na ako, tita. Mhm. Kadlaw na, hibi later. Joke. Ano bala? Crying pa ang heart mo or kakadlaw na? Okay naman ako, tita. Kasi syempre, may mga bagay, gid man, di ba? May mga butanga, bisan, ano, tapa ka gusto. Mhm. Kung hindi para sa aton, syempre, kinakanta batunon. Lalo na kung amo na ang pagbuot sa babaot. That's it. Mhm. So, feeling mo, hindi gid ka mo itinadhana? We cannot tell. Churgaasa, pagalino. Sa bagay. O, di ba? Di ba? Married na siya, di pa? Hindi pa, di ba? May mga chances. Umaasa ka pa rin. Ayo, next nga question. May chance pa ayhan nga mangin ka muliwat ni B? Wala lang takabalo na, tita. Kaya di ba, future is uncertain. So, life is full of uncertainties. So, And surprises. we don't know what will happen in the future. Correct. Yeah. So, what did you learn much sa inyong experience? Siguro,
hindi gid magtama ka invested sa isa ka tawo. Kag hindi magtama ka emotionally attached. Kaya syempre kung once mag-let go na kamo sa isa kag isa, super budlay as in. Kag amo na learn to accept na lang kung ano ang natabo. Amo na ang key para maka-move on. I At least see. as if naka-move on ako yun. So is this the best lesson that you learned sa imong relationship with V? Oo, kag siguro tita hindi magsulod bala sa isa ka relasyon. Kung balaan mo man nga do wala bala dangatan kag wala pakadtuan. Amo man ang na-learn ko. Dapat sunod kinahanglan na gid binagbinagon, dapat siguraduhon na kung mag-commit ka, commit na. Amo na. Well, you were hurt, di ba? Pila man ka nights nga naghilibion. Ikaw, you said, so paano mo ginpabakod ang imo kaugalingon out of this painful experience? Siguro kay ano ako bitita do ako ang klase ng tawo nga wala gid nagapadalom bala sa mga bagay-bagay. Siguro pray, forgive, accept. Amo na kag mag-move on. Kag be happy. Sulat sa KLP, puot-huas. Gani man, ari lang kami di mamati sa mga istorya mo, hindi ba lang? So what would make you fall in love again? Ay, hindi pa ako ready, tita. Hindi pa ako nakasabanay dun. Just in case, ano ang mga sitwasyon, ano ang mga qualities, ano ang ginabla nga daw kung may ginabatsyag ka na, makambal ka nga daw, hindi nagyuri niya ka isolaw. Sige na. Siguro kung palangga ko siya, kag palangga ni man ko, dayon, kaya intindihanay kami sa halos tanan nga aspects. Kag wala conflict, tita. Okay. Sige. So what is making you happy nowadays? Writing stories sa KLP. Wow, best answer. Ano liyag may share sa matag palamati about love? Launa lang kamutanan, joke. Uy, seryoso bala. Siguro, before ka mo magsulod sa isa ka relasyon, siguro doon yung ready na ka mo, emotionally, basta tanan ready, tita. Amo na ipalangga nyo ang isa kag isa, giintindihanay ka mo. Baton nyo ang isa kag isa. May luyag kapagid nga ihambal? Basi may mga things nga naskipan ko or wala ako napamangkot nga luyag mo nga i-bring out? Daw nahambal ko naman tanan, tita. I-encourage ko na lang sila. Sure, go ahead. Sa tanan nga nagapamati, I'm encouraging you all nga magsulat man, magpasakop sa inyong kasaysayan sa KLP kay kamo mismo mabuligan gid ya. I mean, maka-benefit mismo sa inyo. Hindi lang sa price nga 1,000, tita, di ba? Syempre ano lang na yan, bonus. Okay. Kay it can relieve your stress tuod. Oo. So ano pagid ang mga nabulig sa KLP? KLP. Ano? Buligan nila si Miss G Bombard sa KLP. Ano pagid ang mga nabulig sa KLP sa imo? Siguro, tita, sang ara ako kung sa healing stage, mas madasig mag-heal, mag-cope. Or depende man guro sa coping mechanism sang tao. Pero ako ako tita, emotion, focus, coping ang ginagamit ko nga. So, mas madali sa akon. Do kaya ko bala i-divert sa iban. Para Hustugid man, no? nabatsyag ko. Para hindi ma-feel ang pain. Yeah. Oo. Hustugid man, no? Because ginapagwa mo what's inside you. Asing kumbaga ginabubo mo lang yung ginagabubo, so hindi mo lang manotice, do you felt light already? Nga tapos ka na gali, no? Sa amo to yung episode, kiti napagwa mo na, napautwas mo na. Hindi ba la? That's why. Sige, Shay, thank you very much, Gid, ha? Salamat sa hindi lang isa ka istorya nga gina-share mo din sa aton and all the updates about your love life.
Thank you so much, and thank you also for encouraging aton man nga mga listeners nga pwede gid just like you, no, nga makapagwa man sila kung ano luyag nilang ipagwa dira inside their heart diri sa kahapon lamang program. So kami mamati gid diri kag kun may may ara kita nga mabulig sa inyo, makahatag kita sang gamay nga advice sa inyo. I guess, no, that is good enough para sa mga nagakinahanglan sa ina nga mga enlightenment, and at the same time, ang aton lang diri, no, nga mas manami nga we'll simply listen. There are times nga mas manami, no, nga magpamati na lang sang damo ka pa sang ihambal kay sama-sami ang aton nga mga letter senders. Ang luyag lang man nila is may mapautwasan sila, may mamati sang ilang mga ginabatsyag. So KLP is always here to do that para sa inyo. So thank you very much, kids, sa imo again, and good luck sa love life, good luck sa career. Michelle. Thank you, tita. Kagwapa si Masubong. Kadaya sa imo. Bye. Wala ka nagpakita sa imo nga hitsura. But anyway, thank you also. Maraming salamat, and keep on sending writing stories diri sa kahapon lamang program, especially that we know that it makes you feel good writing stories diri sa KLP. Salamat. Oras naton mga kabombo. It is now 5 minutes before 3 o'clock. Sa aton nga pagpanumbalik, mag-announce kita sang aton nga winner diri sa kahapon lamang program para sa siningang semana. This is Tita Regine. Magabalik ang kahapon lamang program pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani ilikawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Kauntasang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha,
I-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi galayon magpati sa mga impormasyon nga imo makita-na, ilabi na online. Ang pagpain o kung pag-segregate sang basura umpisa sa panimalay, nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapaina sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakanto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puloy-an pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Mga kabombo, and sa liwag ginapasalamatan naton si Shay sang Iloilo for her story and the many stories ang ginashare diri sa aton and for being our winner. Speaking of winners, winner lang. Siyempre, ari na diri ang ngalan sa aton nga tagdaog para sa sininga simana. Pero bago ina, ginapasalamatan ko gid anay ang tanan naton nga mga letter senders ang iban almost every day. Wow, grabe. Si Miss G gid almost every day may ginasend diri nga story para sa aton tanan. Gani ka mo mandira, no? Kung wala lang magawa and at the same time kung may luyag lang nga ipautwas, i-share nga beautiful experience nga nga makabulig man sa iban, basi damo ang makarelate. Pwedeng din na nga i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Hindi gani, isulat ninyo ina and then ipadala lang dayon sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. And our next winner to win 1,000 pesos in cash and to be our next interviewee, Sabado, ang atong pag-interview sa iya. Wala sang liwan, kundi si Dalaginding. Congratulations sa imo, Dalaginding. Ikaw ang aton nga next nga pag-interviewhon, ikaw ang aton nga winner. I will be contacting you. Maraming salamat sa imong istorya and sa inyo tanan mga kabombo for being there every day. Halin Lunes, tub-tub Sabado, kag sa mga madamo nga mga very entertaining kag may mga deft nga mga stories nga ginapadala ninyo diri kag ginapabati sa amon tanan-tanan. Salamat gid. Well then, balikay kita on Monday. Enjoy your weekend. Sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Take a lot of ingat and enjoy ang inyong life, ang inyong weekend, and enjoy writing diri sa kahapon lamang program. Salamat gid, good afternoon, and God bless.